Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan. Nabalagi sa balita't kaalaman. Mabuti nga ang ngiti mo. Exciting dito, saan man sulok ng mundo. Kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko. XFM, katropa ng lahat. Katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko. XFM, katropa ng lahat. Katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko. XFM, katropa ng lahat. Katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko. XFM, katropa ng lahat. Katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radyo Patrol, Iloilo, alas 7:19. Mayong aga sa inyo tanan, mga suki naton yung mga tagpalamatid diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na palatuntunan Bullseye. Sa ato sa ring pagparagad today sa Wednesday, Miyerkules, it's March 4, 2026. Sa ato sa ring pagparagad, sa gihapon po nato sa ring mga katropa reporters, magadulong kami sa inyo sa nagapauna nga mga balita kag informasyon. Kon panahon ng paghahambalan dari karon sa syudad sa Iloilo, nagaguom-guom pero daw hindi man magtupa ni gurong ulan. Kamusta sa inyo sa ring mga lugar da sa kaiping tanga mga kaprobinsyahanan sa Guimaras? Lapit pa lang Guimaras, laban-laban amo maning panahon dara sa Antique, sa Aklan, sa Capiz kag sa Negros Island region. Good morning gid kag welcome na sa palatuntunan Bullseye. Kag sama naga-monitor sa live streaming sang XFM, pinagi sa duha tanan ka mga Facebook pages tang XFM Radio Patrol Iloilo kag XFM Iloilo 100.7. Wherever you are, good morning kag welcome na sa programa Bullseye. Sa ato sining pagparagad, gina-acknowledge naman ang ato sining mga XFM taxi patrollers. Good morning gid sa inyo tanan. Halong sa pagmaneho, tandaan ta, wala sa spare parts para sa lawas sa tao. Kag sa tanan sa mga naga-monitor sa ato sa pagparagad ng mga taxi units, ang mga grab units, kalakip man ang mga van drivers kag bus drivers, including ang mga modernized jeepneys diri sa siyudad sa Iloilo. Good morning na. Nagapamati kamo sa palatuntunan Bullseye diri sa XFM 100.7 Iloilo. Ang morning frequency sa una sang Z100. Sa nagapauna sa ring mga balita kag informasyon, by the way, kagabi may blood moon. Pumula ang bulan kagabi. May full kitang lunar eclipse. Kung adlaw gani, solar na mo. Kung bulan gani is lunar kung gabi. Nalikupan gid kagabi 100% ang bulan. Ina bangod kay nagpatunga ang kalibutan, ang earth sa adlaw kag sa bulan. That's why we have this blood moon o kon full eclipse last night. Kamusta ang tangla nyo? Ay man tinubuan ka mo stiff neck? Ang iban sini tinubuan stiff neck, iti halak bantay nga bantay sang eclipse kagabi. Mo nga kinanglan ba nyo sana ng nyo siningan liog sang Santon plus herbal oil? Para nga makuha ang stiff neck nyo blada. Kay iban nagawag-wawag aga pa. Bangod man kay nag-alay ko nung ila sining
Tangkugo kala ka lingi kagabi ka eclipse ba. Talagsa lang iniga katabo. Ang next ni most likely mga 2028 pa. Damo kita sa mga pamahiin dira, damo kita sang mga tawag naton relihanon bla. Pareho sabing itlog kuno nga masakupan sang eclipse ini mabuto. Pareho sa abisang mga nagabusong kuno kung magtanaw may physical deformities ang bata kung mabunag. Inaya mga superstitious belief ina. Ano pa sang una kung may eclipse gani ang mga nagabusong, ginabantayan sang ginikana nilang nabantayan sang bana nilang hindi makalingling sa eclipse kay base kuno may physical deformities nga matabo bala sa ila sini nga bata kung mabunag. Well, sa ato sining pagparagad sa gyapon po nato sining mga katrupa reporters. Standby dugay-dugay sa report ha. Magluwas sini, ladies and gentlemen. May update kita sa Balita International. Latest update, ang mga top military leaders, ang mga ginakuno-kuno nga mangin successor sang Iranian Supreme Leader nga si Ayatollah Ali Khamenei, nagmeeting kahapon. Sad to say na monitor sila sang Mossad kag sang CIA kag sang siyempre Israel ang Mossad, ang Estados Unidos CIA. While they are having a meeting, a lot of them, para nga mag-elect sa ila sining temporary leader nga mabulos sa kay Ali Khamenei, binombahan sang Israel, wala sa may nakasalbar, patay tanan. Wala sang ma-consider sini nga duly elected and chosen leader ang Iran. Ang guwa niya siniti sa aton ng sini nga paghaumaom kung sinong next in command as far as ang military. Amo na ang nagahatag mando subong. That's why nga amo lang ini ka rampant ang ginahimo sini nga pagpangatake sang Iran. You know, makabig na to nini nga emotional outburst sang Iran. That's why nga ang mga pungsod nga sympathetic to USA, sympathetic to Israel, kita mo ginapamumbahan nila. Ang makaluluoy karon kay ang target dari isa is United Arab Emirates. Isa pagid ang Kingdom of Saudi Arabia, Oman, Qatar, Jordan, kag iban pagid sini nga mga pungsod. Naintindihan naton, ladies and gentlemen, ini nga mga pungsod, most of them, may mga military facilities ang Estados Unidos. Just like for example, sa Kingdom of Saudi Arabia, may ara man to sang airspace provided ang Kingdom of Saudi Arabia sa Estados Unidos. Sa Dubai may ara man, may ara pagid sa Qatar. Ang isa sa pinakadako man sini nga base militar sa Estados Unidos is in Qatar. Amo ni nga nagaulan man ditong missile kag drone sa Qatar. Kahapon may na-interview kita, happens to be in nurse based sa ILOILO, sa Qatar sa nagatrabaho. Grabe ang sitwasyon sa kawaan kung gabi. Daw parehas lang sa New Year nga naginigpat-igpat kag nagasinigabong. Kung New Year lang, lagabong niya, lagpak lang, lagtik lang. Kaya nga, lupok lang sang puwites, lupok lang sang kamara. Pagkatapos, nagasiniga-siga mga fireworks. Pero right now sa kawaan dito sa Qatar, nagasiniga-siga dito mga missile kag ang mga drone nga na pang-intercept sang defense system sang Qatar. Now, ang isa dari ka masubo kay ang Aramco, or in amoni ang biggest refinery sang oil dito sa Kingdom of Saudi Arabia, nasunog and temporarily gin-stop ang operation. So expected, ladies and gentlemen, nga may masunod pagid sini nga mga increases sa presyo sang gatong bangod sang latest nga mga nagkainabo, labi na gid sa isa sa pinakadako sini nga producer sang petroleum products, amo ini ang Kingdom of Saudi Arabia. Nagapaninguha kita nga nakakontak dito sa isa sa mga nagatrabaho. But ang report nga nabato naton,
nga wala na sila ginpa-report effective sang Lunes. Why na sam ginapa-report dito sa site kay nagatanaw ang mga nagadumala nga base kon atakihon kag iguon liwat sang missile hindi gani sang drone. Ang nakaigo dito is drone sa may Aramco. Ang Aramco previously owned by US firm. Ang nagapanagiya sini US before. Sang ulihi, may ara sila sang agreement with the Kingdom of Saudi Arabia. It was turned over to the Kingdom of Saudi Arabia for some concessions. Kalakip na risono sa ato sa information nga ang US will be given sang airspace sa Kingdom of Saudi Arabia para nga dira ang sentro sang operation sang base militar sa Estados Unidos sa Middle East. That's why nga ang Aramco is right now being operated by locals. Ang mga lokal amo nag-operate mismo ang gobyerno sang Kingdom of Saudi Arabia. May mga magagmay sini nga mga oil refinery dito sa Saudi. May kilala kita nga nagatrabaho, ang obra nila amo ini ang pagsugpon sa mga damage nga mga pipelines sang gas. May construction firm, mostly mga Pilipino, kag may mga Ilonggo nga ang ila dito abing pipeline, may monitor ina. May baluan nila kung diin dampi ang may leakage. Kag kung may leakage gani amo ini ang mga nagatrabaho nga grupo. May mga Pinoy, may mga Ilonggo nga nagatrabaho. So, kot-koto nila inang dalagko sini nga mga pipelines pagkatapos soldahon. And then, back to operations. May monitor sila sini sa screen. It's a computerized monitoring system. Kag sa ila sini nga pressure, nga kung magnubo ganing pressure, pagkatapos may ma-detect ang screen, mabalaan nila dayon kung diin nga segment may ara sang sungaw ang nagatayon nga gas. So ginauntat dayon ang pipeline nga na sang operations ni Pearly, and then repairs will be conducted. May kilala kita but around 4 hours away sa Aramco ang ila sini nga operations. So dito sige ang ilang nga operations because mga 4 hours away, mga amuni kag mga Katiklan siguro sa Aklan ang distansya from Iloilo City to Katiklan, Aklan. Amuni nga tama kalayo, ha? Ang ilaman sini nga place of operation, hindi nila halos gani dito makitaan kag ma-appreciate ya ang mga nagakahinabo dito iya sa Aramco area, sa Saudi Aramco. May mga pumping stations ini sa tunga ini sang tawag naton desert, sa tunga sang disyerto. Ang isa sa mga nagatrabaho dito, planta ang ginatrabahoan nila Ang planta ngayon is naga-refine ba nini sang petroleum products, sang gas, pagkatapos ipagwa sa market. May ara nga nagatrabaho sa Safania, which is 4 hours away from the Aramco pumping station nga naigo sang drone sang ginpaluparan sang Iran. Naong pamangkot nga nga gin atake sang Iran ang Saudi Aramco, isa ka dako sini nga oil refinery. Bangod man kiti ang Saudi, Kingdom of Saudi Arabia, amo na may dako nga base militar ang Estados Unidos. Tinga hindi base militar ang ginatake sang Iran. It's because it's a strategy to cripple the leadership of the king sang Saudi Arabia being sympathetic to US. Actually, not with Israel, ang Saudi, ang simpatiya nila, but with US because of this concession nga Aramco is being operated by the government of Kingdom of Saudi Arabia. Mga lokal na dumala sini pagkatapos sigin turnover sang American company sa Kingdom of Saudi Arabia due to some concessions. So, amo ning ginakabadak-an nga may redondo pagid ini sang pagsaka sang presyo sang petroleum products bangod kay nag-reduce sang ila sini nga output ang Kingdom of Saudi Arabia as far as mga petroleum products are concerned. Ang isa pagid diri ka hindrance bangod kay ang ila sini nga alagyan pakadto sa market maagi ini sa dagat.
So karon ang iban nga volume sang mga petroleum products nagaagi diri lapos sa Strait of Hormuz wherein gin-close ina sang Iran. So ang ginhimo sa Estados Unidos ginwarningan ng Iran, do not strike ever ang mga tawag nato sini tanker, fuel tanker nga ara dira malapit sa port sang Oman. Nga ang iban sini nga mga tanker mga produkto inihalin sa Kingdom of Saudi Arabia. Bangod sang aggression sang Iran along that area, mga 7 tanan ka mga tawag nato sini barko sang Iran ang ila sini nga ginpalugdang dira sa area sa tunga sang Iran kag sang tabok ya sini nga country. Actually do nagpasil-pasil ha. Ang tabok ya gid sining pinakamalapit is Oman. So may pinalugdang ang Estados Unidos kag ang Israel nga mga barko dira labi na gid ang mga Navy ships sang Iran along that area to give way para sa safe passage sa mga barko nga nagakarga sang fuel, nagakarga sang oil, pagwa iya mga biyan sa Middle East pakadto sa mga pungsod nga deliveran niya sini. That's the latest update. And isa pa gid diri ka ginabantayan amo ang magluwas sa Qatar amo ning Dubai kag United Arab Emirates. Tawag nato sini is Abu Dhabi. Abu Dhabi tupad ya sina is Dubai, mga 1 hour away from Dubai ang Abu Dhabi. Abu Dhabi and Dubai mga 1 hour. May dako na nga highway that connects sang tawag nato si Abu Dhabi kag sang Dubai. Ang Dubai ang target amo ini ang mga high-rise buildings nga ginaistaran sa mga tourists, sa mga foreigners. Some of them mga Americans. Pero may order na karon sa mga turista nga mga Amerikano to vacate the area. Bangod kay delikado kay silang target sang Iran. Ano pa? Madamo sa mga buildings dito, mga residential buildings bala. Wherein ginasuspitsuhan nga may ara sang mga Americans nga nagatiner nga pinangbomba iya sang Iran using ang drones and missile. Jotayan lang gani mahagip ang the highest building in the entire world, amoning Burj Khalifa. Nakibyasan lang, why matumok. Sa kilid ya lang nag-agi. Ang naigo isa man ka iconic sini nga lugar, kag iconic sini nga building, dito iya sa Abu Dhabi. May kilala man kita dito, bata ni Ma'am Lucille Capio, happens to be working dito iya sa Marina de Bay. Muning ginahambal ta nga one of the tourist attractions dito iya sa Dubai, ang Marina de Bay. Kung sa din ara da nag-star ang mga rich and famous. Nga ang mga nag-occupy sa twisted building lana or spiral building, inang nagalubag nga building, kag sa tupad ya sini madamo ini sa mga high-rise buildings dira nga gina-occupy sa mga rich and famous sa bilog nga kalibutan. May mga rooms na da sila. Pagkatapos, most of them, if not all of them, may ara sang yate or hindi gani speedboat nga nakadak sa daw pasil-pasil sa idalom ng gid kag dira sa Marina de Bay. Amo na nga if you want to visit the area, amo nang lugar sa mga rich and famous, amo nang lugar dira nga even though ang Kingdom or ang Abu Dhabi is tawag nato sini tama pagka-konserbatibo man sila bala sa panamit o kon sa pangbayo-bayo pamisti, pero dira ka makakita kung ano ka-liberated ang Western people along that area. So isa ina sa mga target sang pagpang-atake sang Iran. May lang kaway gina-target ang tawag nato sini pinakamahal nga hotel sa bilog nga kalibutan. Amo ining tawag nato sini Atlantis Hotel. So ini ang itsura sang Marina de Bay. This is Marina de Bay. Way lang ugaling sang may nakadak dira nga mga yate kag mga speedboats. Pero ining spiral building or twisted building. Ang nagalubag na nga building actually
is amo ina ang ginatawag sini nga landmark of the Marina de Bay. Amo nang isa sa pinaka lain sa tanan sini nga building. Kay makita ninyo nga sini nga four corners black kilid, nagalubag ina siya, twisted, and iban sini nga mga Pinoy and most of the workers, mga engineers, nakaagi man trabaho sa pag-construct sa mga bag-o sini nga mga buildings kag mga hotels dira sa Marina de Bay. And ang sa idalom niya sini kung makita ninyo sa ato sini nga live stream, kundi daw may ara sang ano ini kung sa aton pablado nagpasil-pasil nga malapad ini nga lugar, puno ini always sang yati kag sang mga tawag nato sini speedboats, ha? Puno sang yati kag speedboats. Ginapanagihan sa mga nag-occupy sa mga buildings nga dara. May ara na da balay, may ara na da rooms, may ara na da unit ang mga rich and famous dito ya sa Saudi, sa Abu Dhabi, sa Dubai mismo, kag iban pagid sini, European, Americans, may ara dira, mga Indians, Pakistani, may mga units ina dira, nagkalalain nga mga rasang arada, mga rich and famous sa ila sini nga mga pungsod nga nagbakal sang units dira sa Marina de Bay nga mga hotels. Amo ini, ladies and gentlemen, ordinaryo lang sa ila dito iya ang mga yate kag speedboats. In short, sini daw hampanganan lang para sa ila iya. Wherein it costing sa hundreds of millions ang iban sini madalakuan sini mga yate that makaya niya maglayag ya internationally. Dito mo ini makita. We were there once last year, Marso man na to, when we were treated by our Chief Executive Officer in that area. Sa pihak ya sini, malapad ining kadagatan. Malapad ya kadagatan. Kay malatay kadas taytay, pagkatapos lapos ka dito sa pihak, may mga buildings pagid, pareho sa aton daw ILOILO River. Malawig ina nga river. Sa magtimbang sang river, matag-as ang mga buildings. Ang sa pihakya sina sa mga buildings, halos open sea na. So, isa ina sa mga ginadepensahan dito iya sa may Dubai, bangod man kay ini daw makonsider naton nga sentro gidiyaman sang Dubai nga kadatuan sa madamo sini nga mga tourists. If you want to experience the lifestyle of the rich and famous, dito nga area, dito nga lugar, coming from different countries, naglalain sini nga mga rasa ang ila sini nga pagsinalayo. If you want to experience, if you want nga nakakita ikaw paano sila magsinalayo, wherein ini mga multi-million kun sa pesos nga mga possessions, properties just like the yacht, ordinaryo lang para sila. Why kaso magbinungguanay, magasgasan, why kaso? Nali gani magbalod-balod balakon kaisa. Nagabinungguanay ang mga yati, nagabinungguanay ang mga speedboats. Why kaso para sa ila, ladies and gentlemen. So ang isa sa mga nagatrabaho da bata ni Ma'am Lucille Capio. Siya ang in charge sa yati. Karon, hindi sila pwede dito makapagwa sa mga photos and videos. They were prohibited nga magpadala sa mga photos and videos what is happening dito iya sa area. Hindi lang na sa Dubai. Ina iya is also gina-implementar sa Qatar. Dito man sa Kingdom of Saudi Arabia. Grabing monitoring nila dito. You know, magsulod ikaw sa Qatar, for example sa Abu Dhabi, sulod ikaw sa Dubai, mamonitor sang gobyerno ikaw kon foreigner. Kaya nga, ang imo sini nga cellphone number will be registered sila sini nga gobyerno. So mamonitor nila if you are a foreigner, kag kung ano ka nga pungsod naghalin. So pati ang imo sini nga transmission, sang imo sini nga mga data, mamonitor nila. Kaya for example, in Dubai, hindi ka dito pwede ka-access sang online gaming. We tried. Gintistingan namon ang mga online gaming sites, ginablock dito ya sa Dubai. Hindi ka pwede ka-access. Tapos may ara na dayon sang warning pahibalo. Nga ini nga site kag ini nga activity is being prohibited
by the government of Dubai. So ano pa ang imo sini nga mga ginapadala nga mga pictures, ginapagwa sini nga mga videos, pwede nila ini ma-monitor. Or if you want sa maayong access, kag pagsulod mo sa airport, you will be given sang simpak, nga isalpak mo na si mo sini nga cellphone, may 1 day nga free ikaw sa surfing. Any site, pwede, except ang mga prohibited sites. So, mamonitor iya sang Dubai, kay nga, iparehistro mo ina, i-rehistro mo imong ngalan. Address mo kung diin ka nga pungsod, naghalin specific address kung sa Pilipinas ka, diin ka sa Pilipinas, naghalin nga probinsya. Pagkatapos, diin ang imo sini nga temporary staying area. Hotel, for example, i-enter mo manada. And then, with that, pag enter mo, you will be, your SIMPAC will be activated. In short, sini, ang ma-activate is the central monitoring system, sang sistema iya sang Dubai, and your number is monitored. Amo ina sila dito mag-promote sa ila sini nga turismo. May ara sila SIMPAC kag ginhatag nga hindi mo naman na magamit pagbalik mo diri sa Pilipinas. Dito hindi ka man pwede ka pa-load sang imo sini nga number. For example, dala mo ang number nimo 095097569770. Hindi mo pwede mapaloadan dito, but you need to procure sang ilagid sini nga SIMPAC for easy access. So that's the latest, ladies and gentlemen. Ang girahay padayon. Ginabombardiyo karon dito ang Iran. Madamo na sa mga sites, hundreds of sites ang gin-target yesterday. Madamo na ang mga nagkalamatay, mostly mga Iranian members ng ila sila nga armed forces. Kalakip man ang mga perceived successor of Ayatollah Ali Khamenei as the supreme leader of Iran. While ang ginadepensahan gid subong, amo iya ang Oman, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Saudi Arabia. Amo ni mga ginadepensahan gid subong kay ang volume sa mga rockets, volume sa mga missiles halin sa Iran, kalakip man ang mga drones, ang target amo ni nga mga pungsod. Mga rich in oil. That's why nga ang redondo diri sa aton, kita nyo ang inaway dito sa Middle East, apektado taton dis Pilipinas. Pero ang masakit sini, ladies and gentlemen, because the government was not yet able to devise any plan in order to facilitate repatriation of our OFWs. Anong rason ni katrupang BBM? Siyati ang plastada, wala sila niya sang outgoing flights and incoming flights from Dubai. Wala sang outgoing kag incoming flights from Qatar. Wala sang outgoing kag incoming flights sa Lebanon. Wala sang incoming kag outgoing flights from Israel. Pero ang mga OFWs there were OFWs according to the DMW, Department of Migrant Workers, nga nag-signify to be repatriated. Gusto na nila magpa-repatriate. Only that, wala pa sa may device nga plano ang gobyerno on what to do. Nahadlok si katrupang BBM nga magsugat dito kay sila niya tanawa na tabo dito iya sa din gani ni sa Bahrain. अब इमिग्रेशन पे जाओ वहाँ कैंप लो वहाँ से फिर निकल गए थे क्यों ना आज घंटा लाइट की मदद से आगे गए वापस आए उस Ano tabo, babayi pang isa sa mga rescue nga piloto, ha? That was an American fighter jet nga heading towards the area sa ila sining nga base. Naigo sang friendly fire. Friendly fire in the sense, nagpalupad sang ila sining nga mga interceptors nga mga missile. Pagkatapos, naigo ang tatlo tanan ka mga fighter jets kay nasalaan sila nga mga fighter jets sang Iran. So, ang tatlo ka mga piloto, American pilots, ang nakasurvive. They were accommodated by locals.
ang isa gani ka babayi, primero na suspitsuhan pang halin sa kontra, halin sa Iran. Jutayan lang siya gani madisgrasya to. Kay pag tupagid, kay naka-eject sila mo before pa man maglupok ang ila sining fighter jet yung ginadala. Naka-eject sila nila. आप इमिग्रेशन पे जाओ वहाँ कैंप लो वहाँ से फिर निकल गए थे क्यों ना आज घंटा फ्लाइट के लिए जाके गए वापस आए उस टाइम Sang Armed Forces of the United States of America, they were accommodated. And right now, arat na sa ila sining home base. At tatlo tanan ka mga piloto sang fighter jet sang Estados Unidos nga naigo sang interceptors, missile interceptors. So, ang inakabalaka ni katrupang BBM, nanad na ko ni President BBM, nga basi kon magpalupad sa aeroplano, chartered plane, nga magsugat dito, basi kon maigo sa mga friendly fires, sa mga allied forces fires. So, amo nang isa sa mga worry ni President BBM. So, right now, as far as the Philippines is concerned, zero pa kita as far as ang konkreto nga plano kung paano naton ma-extract ang ato sa mga OFWs nga nagapangayo na nga i-repatriate from different countries nga ginabombardiyo karon sang Iran. It's already 7:48 in the morning sa ato sa nga pagparagad diri gihapon sa Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. Hambal ni Ma'am 𝐿𝐶𝐋𝐿𝐶𝐋𝐿, good morning sir. Kag sa XFM staff, kag sa tanan nga mga himata ko dari sa Hong Kong watching live sa Bullseye, kag sa mga taga Leon, good morning. Kag kay Ma'am Lourdes Dixon Gayoso, good morning gid, ha? Kamusta ng anak mo, ma'am? Hindi man namon makontak actually. Because limitado lang gid ang ila sining communications. Kapin pa may ara kita sang time difference bala. Ang Dubai kag ang Philippines. Sakay Eduardo Ignacio, thanks listening and watching from Iloilo City. Thank you, gid. Sakay Ma'am Eunice Gumban, good morning. Kay Mark Lester Sanchez, lapad na da sir sa Fania Pier. Kay may oil fields na sa tunga, dagat. May sa Fania Northfield kag South. May kilalagi kita dito nga nagatrabaho. Pero sige ang trabaho nila sa kay Mr. Mark Lester Sanchez. Sige ang trabaho nila ya. Kay malayo sila sa primary target nga main oil field and refinery sang Aramco of Saudi Arabia. Sa kay Gerald Lawin, sir, kamusta? Long time no see, ha? Basi makatabuay naman kita kag maka-sit down over a cup of coffee, ah. Sa kay Maria or Marie Thalia Michelina, good morning. Kay Angelo de Monteverde, kay Migota William Dakinan, good morning. Kay Ma'am Hermite, good morning, ma'am, ha? Kay Larry Faliera Dula, good morning, sir. God bless you always, mga katropa, salamat. Kay Ma'am Idna Puray, kay Rhea Lial, good morning and thank you for listening. There is sa XFM 100.7 Iloilo. Sa kay Apple Tabanda, good morning, gid. Hambal ni Ma'am 𝐿𝐶𝐿𝐶𝐋𝐋𝐿, hi Ate LC Bakaling, thanks for watching sa Bullseye. Thank you, ha. Sa kay Ma'am LC Bakaling, sa kay amigo ta James Pahadura, dugay man ni Stariatos Qatar, nang OFW man ni siya. Good morning, Katropang Josil, kag kay Katropang BBM. Pabatita sa inyo, bla karon ang report ni Katropang BBM. May special correspondent kita is Malacanang mo. Si Katropang BBM. Dari karon sa aton man sini nga pagparagad. We'll be talking about the 2 impeachment complaints remaining karon sa House of Representatives. Ang debate subong is determination of substance. Kay nakapasar na sa sufficiency in form. So sufficient in form. Nanotaryuhan, saktong pagplastar, and everything else. So ang ina-determine is sufficiency in substance. Against the Vice President ini, ha? Dahil lang, hambal ni Ma'am 𝐿𝐶𝐿𝐶𝐋𝐿, okay lang anak ko sir sa Dubai, pero gina-off niya CP niya, kay bawal sila magpasa sang video na monitor ilang CP. Amo na ka-istrikto dito yung Dubai. Kay kita mismo at the time, Katropang Alex, mag-search ka dito sa mga, for example, porn sites. May message sa dayon warning you
nga ang imo act is being prohibited by the government of Dubai. Amo na, mag-search ka dito sa mga online nga mga games. You will be given a warning that ang gina-search mo nga site is strictly prohibited and not allowed sa Dubai. Amo na sila dito ka-istrikto. And tidiri kita sa impeachment complaint against the Vice President. We will be having the presentation. Dugay-dugay ha. Kay ang mga akusasyon sa Vice Presidente ari. The 625 million nga confidential funds sang Office of the Department of Education wherein si Vice President Sara Duterte amo at the time ang designated nga DepEd Secretary. So ano ang argumento diri? Ang argumento nga ginabusuhan niya ko nining intelligence funds. Now, ang pamangkot, impeachable offense bala ina. Ang argumento diri ni Congressman Rufus Rodriguez, the act of the Vice President at the time, hindi bilang Vice Presidente but was an act of a DepEd Secretary. So, ang DepEd Secretary, hindi iya impeachable official. Vice President and the President, dalada. Ombudsman, dalada. Ang mga justices of the Supreme Court. Pero ang DepEd Secretary, nagserbi at the time si Sara Duterte, even though Vice President siya, pero at the pleasure of the President because she was appointed by President BBM. So appointee sa ni BBM, kag ang DepEd Secretary nga position is not an impeachable official. Ang nagapungko da. So that's the argument number one. Ang parte naman niya sa punto nga si Vice President Sara Duterte uttered sang ginatawag sini nga threat to the President to assassinate the President. The Speaker of the House at the time. Ang hambal at the time sang Vice Presidente, siya kung mamatay ako, may iniwang salita daw mo ng term niya or ang message niya nga ang nagpatay sa akon patyon man. So it's a conditional threat. Ang pamangkot, that was an impeachable offense. So may discussion dira karon. Sunod, ladies and gentlemen, sang nag-attend ang Vice Presidente sang gathering sa mga grupo o sang grupo belonging to the maisog nga group, sympathetic to the Dutertes. Si President Duterte kag ang iban nga mga speakers uttered sa mga statements nga nagamalain sa Vice Presidente. So it was considered by the sponsors nga mga congressmen kag sa mga nag-file nga that was an impeachable offense. So that was an impeachable offense. Ina mga biyan aton ina karon nga diskusyonan sa aton sini nga pagpangaragad sa ginimo sini nga hearing sang Committee on Justice headed by Congressman Jervil Luestro sa Batangas kun bala ano ang mga argumento sa amo ni nga mga akusasyon against the Vice President. And ang kalakip diri amo ning intelligence fund of 125 million pesos given to the Office of the Vice President nga nagasto sa sulod sang 11 kadlaw. Ang pamangkot, impeachable offense bala ina. Kiti may mga liquidation dito ginhatag kay Piatos. So ano bala ang rules sang Commission on Audit? Ang pamangkot sinis, ang Commission on Audit bala may findings sila nga nagasiling nga may violation sa ila sini nga rules sa pag-audit ang Office of the Vice President pertaining to 125 million intelligence fund nga na-expense na gasto sa sulod sang 11 kadlaw. Ina mga biyan may presentation dira. Kay so far for the past 2 years, 2023 kag 2024, the Office of the Vice President ang may ara sang certification and statement coming from the Commission on Audit nga they were able to meet with high standards as far as liquidation sang ila sining mga expenses ang paghambalan, the Office of the Vice President.
Aton ini karon nga himay-himayon dari sa pagpangaragad sang programa Bullseye. Good morning sa kay Cap Boots Florentine dira sa Barangay Katropa, Kapihan sa Molo Plaza. Kamusta na dang mga nagapangapi? Nakabalon ang ibanda. Ikaw, Cap Boots, kabalon ka Santon Gold Coffee Mix. May collagen kag glutathione. Bagay na sa aton, Cap. Sa kay Cap Boots bla. Para nga mag-younger looking skin man kita. Para bla may sumalang kakaroon nga naka-uniform lang hambal nga. Hi, Cap Boots. Da estudyante lang tsura mo ba? Di bla, Cap? Good morning, gida. Watching sa Molo Plaza, si Mr. Bebot Indro Solano. Sa Bebot and Milas Talabahan, Baladis Bitoon. Good morning, gida. Kay Mr. Bebot Indro Solano, good morning. Kay Cap Pato Kim-Sing, ABC President sa Molo, good morning. Kay Clifford, good morning, gida. Sir, good morning. Kay Joanne, kay 𝐁𝐔𝐋𝐿, kay Claudine, kay Philip, kay Dixie, kay Inday Putot. Bagrabi, manti mo ka po Inday Putot, gida. No. Kay Andy Uy, kay Flo, kay Maddie, kay Mami Beth, kay Hannah Soto Calderon, good morning. And the rest sa mga nagapangapi dira sa Barangay Katropa, Kapihan sa Molo Plaza. Good morning ida sa inyo, tanan enjoy your cup of coffee. Nami pagid kon balon kamo Santon Gold Coffee Mix para nga mapunan sang nutrients sang sulod sa lawas tabla kinahanglanon ta na soy nagaedad na bala kinahanglanon ta na mga nutritious nga mga pagkaon kay ang lawas tabi naga-slow down man sang iya sining activities bala samta nagaedad kita It's already 7:58 in the morning sa ato sining pagpangaragad. Sa kay Apple di apta batasan. Good morning gid sila nga good morning lang sa mga taga Zone 3 ong Kaharo Kag sa kay Virginia Pareño, kay Nong Rudy, kay Binjek Pareño, kay Marivic Pareño, or Marivic Pareño taasan kay sa Barangay San Pedro Molo, good morning gid naga-monitor sila diri. Sa kay Grace Ledesma, kag kay Angeles taasan Ledesma Tubungan, good morning gid. Thank you for listening. Halin sa kay Apple di App Tabat taasan. Hambalan tapagid sa ato sining pagparagad will be checking dugay-dugay si Katropa Romel Paclibar kay plano sa syudad with Katropang Feby nga himuon nga paid parking ang rooftop sang city Central Market kag Iloilo Terminal Market super kundi may mga may parking spaces dara sa ibabaw. It was really designed nga iya sini nga rooftop himuon nga parking space or spaces central kag super. Tiko mo kay ini being managed by the city even though nga with PPP sa SM Prime Holdings as an income generating project himuon nila nga paid parking ang ibabaw ang rooftop. Dari sa Central Market maka-accommodate ini mga more than 150 kuno ka mga vehicles. And dari sa super bodo lapad-lapad gurong arad sa supermarket ay. Pero hindi lang amo ining building ang may paid parking. Ang Marymart may paid parking sila. Masaka kasi ibabaw may paid parking na da sila. Isa, duha, bali duha ka panalgan ang rooftop kagang third floor ginhimo nila na nga paid parking pilang palanuktan dara magsulod ka 40 pesos good for 3 hours so if you extend more than 3 hours may additional ikaw nga bayad so hindi ni bag-o dara gani sa pagid may paid parking man sa Mega World sa festive walk blada, festive mall, ang ara sa higad sang karsada, kumo kay pribado ina, gin paid parking man na. If you want sang free nga parking space, saka kato sa ila sining nga mga buildings that accommodates parking. So libre na dito. Pero kung diri kay si Dalom, kay tamaran ka na iya magsaka-saka dito iya sa ila sining paid park or sa ila sining parking building, dara ka sa Dalom, you will be charged. May bayad na. Ang syudad, ginegosyohan gani ang kilid sang karsada. May mga designated paid parking areas kita dari sa syudad. Ina-under sa ordinansa ginpasar sang City Council. So hibaluon ta sini karon dugay-dugay.
ang rationale kay may ara sang endorsement nga ginhimo ang opisina ni Mayor Raisa Treñas sa City Council nga naga hingyo sa pagpasar sang ordinansa agod himuon nga paid parking ang rooftop sang Central Market kag Iloilo Terminal Market or Supermarket. Dari sa ato sila nga pagparagad sa gihapon sa palatuntunan Bullseye. And good morning landa sa kay 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿. Good morning, thank you for listening. Sa lugar yan ni 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿 to, why to ya pader ilabalay mo, Katropang Alex? Why to ya kawatan ya? Ang kontra mo lang to ya baka mo. Isa sa mga pungsod ni nga damo baka to. Dira ang picture bala sa isa sa mga brands ang gatas bilang inabaligya. Ang birch tree, do dira na naghalin mo. New Zealand, no? Good morning, Ida. Sakay Neria Gronifilio Gordon. Good morning, Katropan Josil. Watching from Brisbane, Australia. Thank you for listening. Sakay Neria Gronifilio Gordon. Kamusta dira sa inyo sa Australia, ma'am? Actually, Australia is second to Israel as far as preparation is concerned. But they are more focused sa health. Sa ila dito yung ikayong lawas. That's why nga ang Australia kung girahon mo pulok tuig ni tanamubsan ka bulong to. Tinuig anda nga procurement sang bulong. Pag medicine bala. Ilang healthcare system dito is very very good. If sa ato na bimiyembro ka sa PhilHealth dito iya gabayad ikaw sang para sa imo sining insurance, ma-walk free kaya sa ospital. Dako pagani bayran sa nagabantay si mo to. Pwede mo babayani mo pasyente, ma-take care lang dito ya mga hospital staffs, doctors and nurses. Amo nang manami dito sa Australia. Tamo way inog puli ang klala to si Katrupang Denmark Sweden bla. Daway sa inog puli dari sa Pilipinas sa danawili dagit na to sa Australia. Daway dagit na ti plano nga mag-uli tanagi as Pilipinas. Good morning, Gida. Sakay Paterno Sithar Paklibad III. Good morning, Katropan Josil. God bless you. Always, mga pita premium D3 coffee mix sa Tropan Josil. Thank you, Gid. Regards lang na sakay Doc Paklibara. Premium D3 coffee mix. Conscious si Mr. Paterno Sithar Paklibad III sa iyaman sining blood sugar mo. If you are blood sugar conscious, pwede kang pangapi nga tamis. Gamiton mo lang premium D3 coffee mix. Huwag gini problema. Nabla kay sweetener sina stevia. Sa kay Ma'am Idna Puray, good morning. Now, sa aton pagit sining pagparagad, dugang pagit sining mga balita karon kag informasyon. Ato sining pagatutukan diri sa XFM 100.7 Iloilo. Daw naguntat ng activity sa Mayon Volcano, no? Naguntat naman activities ang Kanlaon bala diri sa aton sa NIR, Negros Island Region. Ay, salamat. Taning hindi na magsigi-sigi pa, no? Kaya nga, sa kapurawot sa pangabuhi, pagkatapos may problema kapag tubangon na mo ni Bla. Kung tani mauntat naman gera sa Middle East para magturutawhay naman ang tanan, para nga hindi na maghambal to mga OFWs na nga katrupang bongbong mapuli kami. Hindi na sila bla maghambal nga katrupang BBM mapauli, di tamon na kagwantagi. Hindi tamang turog di kay kabagreng tanagya ko ng missile niya kag drone. Tani no? Kaya nga kung magpululi na ni mga OFWs tadi, mano sila diri sa Pilipinas. Gusto man magtanom kamuti, way ka man sang talamnan, kaya nga way ka man propiedad. Bla? Gusto magsagod sang baboy, alam mo na ihulid sa kwarto mo. Hindi bla? Kapots! Sagod kag baboy, hulid mo sa kwarto mo. Sabagay, balan ko nang sabat mo sina kapots. Nambal kang tiyang ibanda ganis niya, daw baboy naman ginahulid nila. Bastos bla ba mo. Hindi bla? Joke lang tanong imo nila pagpuli din sa Pilipinas, matanom kamuti, din ka matanom kamuti. Damos nga matamnan mo kamuti, kung magpuli ka din sa Pilipinas, isulod mo sa sako, pagkatapos ibutang mo sa ugsaran mo, hindi gani ibutang mo sa balisbisan mo, kag bulubunyag-bunyagan. Di paano ka mabuhi sina? Magutman gid laban-laban pamilya mo kung way ka other sources of income. That's why nga tani magtawhay lang
kay isa sa mga rasa may pinakadamo nga nagarapta sa kalibutan, Pinoy. Ha? Kita nga pungsod ang may isa sa mga pungsod nga may pinakadamo sini nga mga rasa or madamo sa nga lahi nga nagarapta sa pusod-pusuran sa kalibutan. Amot ko na lang nga pungsod ang waysang Pinoy kag Pinay. Ano lang yan nga country nga wise Pinoy kag Pinay? Some of them nakapamilya o nagkapamilya, nakapangasawa, nakapamana sang native, sang lokal, kundi mga pungsod. Most of them nagatrabaho hindi lang kay ara sa sulod sa balay, but damo diri ang mga professionals, ang mga kilala kag ang mga top-notchers sa board exam nga mga engineers, mga nurses, and even doctors. They're going abroad. Ti grabe nga export ang aton. Hamakon mo na nga, doktor gina-export ta. May eskwela ka 4-year course sa biology. Pagkatapos, ma-proper ikaw, 4 years na, 4 years proper. That's 8 years of schooling. And sunod sina, ma-PGI kag tawag nato sina gani, daw intern ka bala for another 2 years. Residente for another 2 years. That's 10 years of schooling. Pulo katuig sa kolehiyo kag graduate school para mangin full-fledged sa doktor, makuha pa na sang tawag nato sini exam, board exam. Pagkatapos i-export ta lang kag panginpuslan kay iban nga rasa. You see, ladies and gentlemen, why? Kung diri sila sa Pilipinas, pila gid ang income abi, pero kung mag-abroad sila, high duty ka 8 oras, after 8 hours wala na. Hulat ka lang na sang emergency call eh. Mambal nga, Dr. Alex Saspa, you are being requested to proceed to the hospital because we have an emergency. Oh. Tawag na ito sino yan. O gani na sa unang pelikula, bala nga, may emergency gani. Ang mga nobla na, pelikula para sa mga kabataan, bala na. Power Rangers. Di ba? So, ga-abroad sila, mga nurses. Dari, kung nurse, ikaw pila sweldo mo, 30,000, 40,000, 50,000. Ranging from that amount. Nalik gani, magwa ang bagong Air Jordan nga sapatos. Iyan ni Stephen Curry. Iyan ni Kevin Durant. Iyan ni Irving. Ang bilit tag 17,000. Isa mo ka kinsinas, kung dari ka sa Pilipinas, kulang pa, nurse ka. Pero kung mag-abroad ka, pilang sweldo mo dito? Kung ara ka abi gatrabaho sa Europe, ara ka sa US, Canada, Middle East, ang pinakanubo mo dito nga sweldo siguro madalagan katropang Alex mga $5,000. I-multiply mo na by 60. Ubutan mo lang by 50. 50. 5,000 times 50, that's 250,000. Why labot ang overtime? Amo nang way manggana sila magpuli di sa Pilipinas. Kaya kan magpuli ka di sa Pilipinas, hindi ka man ma-promote, most of the time, kung hindi ka magsipsip, kinanglan mo na magpasipsip para magpa-promote. Dito ya sa abroad, bisan hindi ka ma-promote, kung dugay ka na, samtang nag-renew ka sa imo kontrata, most of them, sa mga lugar nga pwede sila ma-naturalized, pwede sila mangin citizen, subong mga citizens na sila, Ireland, Europe, diba? Sa Germany, pagkadto ka dito sa US, sa Canada, most of them dito na mga green card holders na, mga residente na sa lugar. Yes eh? Pagkatapos, ang sweldo nila, parehas abis ang kilala ta, but 79 sang USD. Ang ila retirement benefits, ang ila sining dinakuha ta nga pension mula diri sa aton sa Pilipinas. Ang pinakanubo nga pension katropang Alex sa mga nag-retire, $10,000. There are others nga nagakuha $15,000. Ang $15,000 times 50 nimo, that's 750,000 pesos monthly. Pension pa lang na. Mag 10,000, that's around 50 or $500,000 pesos. If you spend that, there is sa Pilipinas, ang 500,000 mo is good for a year. Isa na katuig ina, nga tiner mo diri sa Pilipinas, budget lang. Matrabaho ka diri sa Pilipinas,
Ngang retirement mo dari yo di kakak, kaya kulang pa gani ibakal mo maintenance. Dito, sige, kabayad sa imo sining premium sa insurance, walk free ka sa ospital. Bisan pa magasto, ikaw dito ti tag $30,000 or 1.5 million. Magasto ikaw to tag 3 million. Why kaya sang balayran nga cash or cash out? Chargeable sa imo sining insurance. Di kung diri ka sa Pilipinas, kung may balatian ka, amo na ang demand nga kadako sang kwarta, napatay ka lang. Tuod hambalon mo lang pamilya mo. Daw nabudlayan, nagid ka mo, o nagahuyango na bla. Hindi nyo na lang ako pagdala sa ospital. Ang gasto ta, kulo compute ni Doc, siling niya madalagan siya 3 milyon. Ti siling niya maubos propidad ta ka pamirinda kag pamaligya. Hindi nyo ko pagdala sa ospital, tigulang naman ako. Mapatay naman lang ako, siling niya. Taguan nyo na lang ina, sinakagpartidahon, parang hindi ka mo mag-anto sa ulihi kung wala din ako. Sinong ka-relate da? Ha? Sa mo nang plastada kag sitwasyon? You see? Pero dito sa Amerikanong gakatabo, ang mga balikbayans, kung magmasakit ganito sa Pilipinas, singagaw balik sa Amerika, kay dito mapatreat, kay nga libre. Oo, may kilala kita, nagpa-opera tuhod ya. Kung diri sa Pilipinas, mga tungas milyon o estimate nila gaston, kititigulang na. Anong ginimo ya? Hingagaw sa balik sa Amerika. Pag-abot dito, operahan tuhod ya, wala. Walk free. Wala sa balayran. Nakasave sa 500,000 pesos. May pension pa sa parehos na tigulang ka na, balikbayan ka or green card holder ka, katropang Alex, mag-retire ka, or bisan pa balikbayan, unemployed ka, you will be given $500 per month, minimum. Tidat $500 per month, mga balikbayan, ang iban siniginahimon, that's around mga 28,000 to 29,000 pesos there is Pilipinas. Puli sila des Pilipinas, they are allowed to stay there, to stay here, hindi lang magsubra isak tuig, or even sometimes 6 months, isak tuig. So hinahimo nila, gatiner sila dere, tig-walok bulan, tag-siyam ka bulan, kag magbalik naman sa Amerika, para magpa-check naman to, I'm here. So sige ang iya sining pension, ang assistance ng gobyerno. After 3 months, puli naman sa di sa Pilipinas, tapos sige baton niya $500 per month. You see? Te ang $500 per month, that 25 to 28,000 pesos per month. Kung way ka naman ng salaguron, kaugalingon mo naman lang. Kung wala ka ginapa-eskwela, kaugalingon mo naman lang ginasagod mo, that is enough. Ha? Kaya nga, kung magmasakit ka, balik ka naman sa Amerika dito, kag dito ka magpabulong. Kung ordinaryo lang ang hilanat, kag trangkaso, tayo dari ka sa Pilipinas. Pero kung lala na pamalatian mo, dito ka sa Amerika pabulong. You see, ladies and gentlemen. So amo ini ang rason ko nga damo gatalalas man diri sa aton. They want to serve. Gusto nila mag-serve sa mga Pinoy kag Pinay. Doon obla ka subo ini. Ari lang kalimbawa, nani ka dito. Buta malun sa ni timbang sa balay. In charge ikaw sa pagbantay sang bata nga nag-eskwela. So, ang himuon mo sinari. Number 1, lutuan mo pamahaw, panyaga, panyapon, pabalunan mo snacks, lutuan mo snacks. Could you imagine that? Kung ano nga pagpalangga. Pagkatapos, ikaw sina ang manglabas ang biste niya, maplansa sang biste niya, mapailis sa iya, mapreparar sang dalaloon niya sa eskwelahan. Ikaw man ang masugat, kag ikaw man ang maulo-ulo sa iya kung nagalain ang buot siya. Ikaw man ang mabantay sa iya kag mapatulog sa iya. Alang-alang pang amo mo mapatulog kag ang ama mo, kundi ikaw. Yung siya nga pagpalangga, pagkatapos ang bata ya di sa Pilipinas, pariwara, because wala sa diri. Nanay man o kung tatay. Mabalitaan mo na lang, manawag ang bata mo, manawag ang bana mo, manawag ang asawa mo, ga, ang bata tabala diri, susiling niya, muniho, nagbulakbol siya sa eskwelahan. Ang bata diri siya gasunggod-sunggod kay hindi mapreparahan kung kaysa sang pagkaon, kay sako man. Could you imagine that? Ang bata sang ibanto, daw hindi mahapunan sang langaw, daw hindi makagat sa subay, bisan lang gani makamangan sa subay, daw hindi mapalapitan sa lamok. Pero ang imo bata diri sa Pilipinas, gapariwara because wala ka diri. Dano ka subo blana? Sino ka relate da? Ha?
Tinga ginantos nila na, kay kung diri man lang sila sa Pilipinas, amo nang ginasiling ta, katropang Alex, ladies and gentlemen, subayan ka lang. Ha? Dapuon kagid ka subay. Mauntay buol mos gutom. You see? Hindi kiskwila bata mo. Hindi ka kapatindog bayad ayat nga balay. Hindi ka kabakal sang mga kinanglanon sang pamilya mo. Bisan pagkaon lang, mantos pamilya mo nga. Among tawag nila nga dried fish in the morning, dried fish in the afternoon, dried fish in the evening. Uga sa aga, uga sa ugto, uga sa gabi. Ti uso subong aloy, pinamalhan nga aloy sa aga, pinirito nga aloy sa ugto, kag kardilyo nga aloy sa gabi. Damo ning guwa yagid. It's already 8:17 in the morning sa ato sa nga pagparagad. Hambal ni Neria Gronofilio Gordon. Good morning, Katropan Josil, watching from Brisbane, Australia. Thank you for listening. There is XFM 100.7 Iloilo. Balikan tang report ni Katropa Romel Paclebar sa ato sa nga pagparagad kag Katropang Phoebe Borstibor Morales. May kagtanan sa plano sa syudad nga himuon nga paid parking ang rooftop sang Central kag Supermarket. Pagkatapos nga ini ang functional na under the PPP program, Private-Public Partnership with SM Prime Holdings and the City Government of Iloilo. Mainom kami anayin katropa Alex sa Santhon Plus Gold Capsule Premium D3 kag Santhon Vitamin C. Nya nga ginarekomendar ginaton ini. Kaya hindi kita makakaon sa utan permi. Sino-sino nakakaon kag makakaon utan karon laban-laban way. So para nga daw nakakaon na kamo sa utan para makuha kita nga suplemento, nutrients sa lawas ta. Nga pwede makabulig sa ang inakadlukan tagid permi kung mag-edad kita high blood, diabetes, diba? Osteoporosis, kita nyo nagabaluktot. Ang iban kung maglakat bangon sa osteoporosis. So ina mga abyan kakulang sa mga nutrients sa lawas ta. Kinanglan tada ang Santhon Plus Gold Capsule kay may ara sa mangustin, ang palaya, malunggay, garlic kag spirulina. Kinanglan taman ang pang-away sa mga bakterya, viruses sa lawas ta sa Premium D3 Soft Gel Capsule nga may VCO, malunggay oil, kag vitamin D3. And you have the power of the sun in a cup because of vitamin D nga ara sa Premium D3 Soft Gel Capsule. And the Santhon Vitamin C, amo ni ang universal nga kinanglanon sa ato sa mga body cells and body organs and our entire body. Nabakal ini sa sukin niya mga butika kag pharmacy malapit sa inyong lugar. Available man ini sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa iyang building, Yulo Street, at tubang ina sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Ang mga produkto ini sa Yes to Health available sa Mercury Drugstore, Rose Pharmacy, TGP, South Star Drugstore, All Green Pharmacy, Generica, Watson's Pharmacy. Available man ini sa TikTok Shop kag sa Shopee. Nationwide. Amba ni 𝐁𝐔𝐋𝐋, salted fish katropa niyo. Nagsosyal pa, salted fish. Sa una tawag gani naton sini, hindi lang kay uga, inang binuro. Ay, 𝐁𝐔𝐋𝐋, kanamit bala sang binuro mo, kung talagsa lang. Galing kon may high blood ka, yun di kakakid. Basi madubli ang milligram sa imo sining maintenance. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 8:20 sa aga. XFM. XFM. Yes to health! The Secret of Health. Mga sikreto sa kalusugan na dapat natin alamin kasama ang mga alternative medicine doctors. The Secret of Health. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Oy, katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba na ang isang taong nasa hustong gulang ay mayroong humigit kumulang na 20 to 30 trillion na red blood cells o pulang selula ng dugo? Ang mga pulang selula ng dugo ay responsable sa pagdadala ng oxygen mula sa iyong mga baga patungo sa mga tisyo ng iyong katawan. Ang iyong mga tisyo ay lumilikha ng enerhiya katuwang ang oxygen at nagpapalabas ng dumi na tinatawag na carbon dioxide. Dinadala ng iyong mga pulang selula ang dumi na carbon dioxide sa iyong mga baga para dito ihinga palabas sa katawan. Ang anemia ay isang sakit na kung
kung saan nagkakaroon ng kakulangan ang ating katawan sa mga pulang selula ng dugo. Ito'y marahil ang iyong katawan ay hindi gumagawa ng sapat na pulang selula ng dugo. Pagdurugo na nagiging sanhi ng pagkawala ng mga pulang selula na dugo na mas mabilis kaysa mapalitan ang mga ito o sinisira ng iyong katawan ang mga pulang selula ng dugo. Isa sa pangunahing sanhi ng anemia ay ang kakulangan ng mineral na iron. Ang iron ay mahalaga sa ating bone marrow para sa paglikha ng hemoglobin. Ang palaging pag-inom ng Santon Gold Herbal Capsule ay nakakatulong para labanan at maiwasan ang sakit na anemia dahil ito ay isa sa pinakamayamang mapagkukunan ng minerals na iron. Bukod sa pagkain ng mga prutas at gulay, ang pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule ay mapupunuan ang kakulangan na iron sa ating katawan. Alam nyo rin ba na mahirap ma-absorb ang iron sa ating katawan pag kulang tayo sa vitamin C? Kaya para sa mas mabisang kombinasyon, ugaliing uminom ng Santon Gold Herbal Capsule at sabayan ng pag-inom ng Santon Vitamin C, ang alkaline at non-acidic na vitamin C. Laging matablay, laging kulang sa energy, at madaling magkasakit. Baka naman ang suplemento na iniinom mo walang epekto. Dito ka na sa subok na at aprobado ng mga eksperto. Santon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas pa, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Sa Santon Plus Gold, di ka basta-basta bibigay. Tuloy lang ang laban sa buhay. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga malapit butika sa inyong lugar. The secret of health. Para sa mga taong coffee is life, isang matinding hamon para sa kanila ang pag-iwas sa mga kape kahit nakakaranas na sila ng hindi magandang epekto sa kanilang pangangatawan. Sa katunayan, mayroong tinatawag na caffeine headache, isang karamdaman na nararanasan ng isang tao kapag ito ay nais ng mag-withdraw sa pag-inom ng kape. Huwag mo nang pahirapan ang iyong sarili, kaibigan. Sa halip na hihinto ang pagkakape, bakit hindi mo subukan palitan ng Santon Plus Coffee Mix ang iyong mga nakaugaliang kape? Bukod sa ito ay masarap na, punong-puno pa ng sustansya na makakapagpalakas ng katawan. Santon Plus Coffee Mix, masarap na, mas healthy pa. Ang gusto ko sa kape, di lang puro tapang. Dapat sakto lang. Parang Santon Plus Coffee Mix. Di lang masarap, may health benefits pa. Kaya dito na tayo sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Isa sa matinding hamon ng ating kapanahunan sa ngayon ay ang pagpapanatili ng malusog na paningin. Dahil sa dami ng mga bagay na maaring makapagbigay pinsala sa ating mga mata, ay higit na kinakailangan natin ang tulong ng mga antioxidant na siyang responsable upang maiwasan ang mabilis na pagkasira ng mga selula at iba pang parte ng ating mga mata. Kaya ugaliing uminom araw-araw ng Visionix Plus Soft Gel. Ang Visionix Plus Soft Gel ay nagtataglay ng mga powerful antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin at mayaman din itong mapagkukunan ng mga carotenoids. Pangangalagaan ang ating mga mata. Ugaliing uminom ng Visionix Plus araw-araw. Ang pinakaayaw ko yung naka-eyeglasses ako. Kaso, no choice dahil malabo naman ako. Buti, isa ang Vision X Plus na nakita kong solusyon. Sinubukan ko siya for almost 3 weeks. Malinaw na paningin ko at wala na rin akong suot na eyeglasses. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Para sa mas malakas, mas masigla at mas aktibo na pangangatawan, ugaliing uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Sabayan ng Santon Vitamin C, ang alkaline at non-acidic na vitamin C. At para sa healthy na coffee, piliin ang pag-inom ng Santon Plus Coffee Mix. At para sa pangangalaga ng healthy eyesight, take Visionix Plus Soft Gel everyday. Dahil wala na po tayong oras, ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Oy. Samahan po muli tayo sa susunod na kabanata ng ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM.
Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may santon kag vitamin D3. Ako si Mark Villasis ang Villamonte Bacolod. Hili ko gid magpangape, pero naguntat ko kay taas akong sugar. Ano abi kay katamis-tamis man sa mga ordinaryong kape. Sang nabalaan ko nga ang Premium D3 Coffee Mix. Okay gid sa taas sugar. Gintalawan ko man. Kag subong, adlaw-adlaw na gid ko gaga Premium D3 Coffee Mix. Okay gid di siya sa may diabetes. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ang imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Magandang sirkulasyon ng dugo, iwas sakit sa puso. Mag Santon Plus Herbal Oil. Kahit mo lang sa iyong buong katawan, siguradong sisiglang pakiramdam. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyo magkaan. Santon Plus Herbal Oil. XFM. XFM. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga Niwem lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako na batsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid nga salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Nico Delfin, dating TV reporter ng Kapamilya Network. Siguro kong naka-Santon Vitamin C ako araw-araw. Importante kasing maiwasan ang sakit at mapalakas natin ang katawan. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Sister Pain. Ako gali si Lisa, and I'm proud Sister Pain user. Pero one time, nagka-sore throat ko. Wala agad sang iban nga nakapadula sang sore throat ko kung hindi ang Sister Pain lang. Dasigid katama na dula ang sakit ng gimbatyag ko. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Maka-college na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa premyo. Tipuna na ang ginpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpamati lang sa imong paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 8:30. Padayon sa ato sa ring nga pagparagad sa palatuntunan na Bullseye. This time naka-standby si Katropa Romel Paclibar. Hibalon tabi, anong sitwasyon sa rooftop sang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market man? Kay plano sang syudad nga ini ang himuon nga paid parking. If we speak about himuon nga paid parking, in short pabayaran na da sa tanan sini nga magparking sa ibabaw. So may ara sang endorsement made ang City Mayor's Office to the sangguniang panlunsod through the Vice Mayor Lady Julie Grace Baronda. Ini nagasiling respectfully endorsed to the Honorable Chairperson and members sangguniang panlunsod Iloilo City the herein attached draft ordinance entitled
an ordinance establishing the pay parking policy on rooftop parking of the Iloilo City New Terminal Market and New Central Market under public-private partnership, or otherwise known as the Rooftop Pay Parking Policy of the Iloilo City New Terminal Public Market and New Central Public Market of 2026. In sometime 2022, the Iloilo City Government and the SM Prime Holdings entered into public-private partnership contract, also known as the lease agreement, in redeveloping the Iloilo City Terminal Public Market and Central Public Market. Among those structures that was built are the rooftop parking spaces for the market and mall goers. The collection of the proposed parking fees based on the draft ordinance is necessary for the maintenance and operational expenses of the said rooftop parking spaces. In view of the foregoing considerations, the undersigned would like to endorse the said draft ordinance for the appropriate action and as well as passage before the honorable members of the Sangguniang Panlunsod. Signed, Raisa P. Trenias o Raisa S. Trenias, City Mayor. Check tabi si Mateneon si Katropa Romel. Anong sitwasyon dara sa ibabaw Katropa Romel? Damo na gid man na nagaparking kag mga pila ka parking spaces may ara sa Iloilo Terminal Market o kun supermarket. Katropa Romel, sa report, please proceed, Mel. Katropa Josel, nag-report tara live diri sa rooftop sang Iloilo Terminal Public Market, Katropa Josel. Subong ang gamay lang ang bakante, Katropa Josel, kiti ang Iloilo Terminal Market damo giban niya ang mga nagapark diri Katropa Josel. Maski sarado pa ang SA Mall bangod nga damo ang nagapaninda diri sa Iloilo Terminal Public Market, Katropang Josel. Ginpamangkot naton ang isa sa mga gwardiya diri kung nakasugod na bala pero wala pa ang paghimo sang parking fee diri sa ibabaw, Katropang Josel. Sa parking space sobra madlagan, lapit-lapit 300 ang parking space dire sa rooftop sa Iloilo Terminal Public Market, Katropang Joseph. Dako gali ko na mo Katropa Romel, no? Lapad na dara sa babaw. Pila Yes. ka raya dara ang parking spaces sa Katropa Romel? Ang sa babaw sa 2, 4, 5, 6, 7. Ang dire sa akon nga side anom, Katropang Joseph mo. Ang sa babaw lang sang mall. Sang molya, walang palabot ang dito sa ibabaw sang Iloilo Terminal Public Market. So pila ka parking spaces may ara or pila ka andana, Katropa Romel? Isa lang, babaw lang. Rooftop. Amo na subong lang rooftop ini, Katropa Romel? Rooftop ni siya. Okay. Sa ibabaw. Subong ang sa diri sa may ibabaw sang Iloilo Terminal Market. Ano ni siya? Ang buta ni siya. Ang may bakanti lang ang sa iya lang gidya ka mall. Si babaw sang mall. Narible may kwardiya diri man ko tonto diri kun pila ka parking space ang sa rooftop. Sir, good morning. Sir, sa XFM, sir. Sir, mangkot kami pila ka parking space ang sa rooftop sang Iloilo Terminal Public Market. Pila ka mga salakyan na ma-accommodate. 300. Pero sa information nga nakuha natin Katropang Josel, do mga 300 di. Bali nag letter L inay Katropa Romel, ang plastada? Do nag U. Letter U. Oo. Okay. Lain man ang parking space ang motor, lain man ang parking space ang mga salakyan. Kay pag ang iyang entrance exit ni Katropang Josel diri sa Rizal mo. Rizal Street, tapos pagsaka mo ma-left turn ka sa ibabaw. Dito. Amo ning ilang parking space kay ang sa ibabaw sang mall abi sirado pa Katropang Josel kay ti ano siya ang sirado pa ang mall. 9 o'clock pa ma-open. So lain ang parking space sa mga mall goers, lain ang parking spaces available sa nagapanienda. Pagsaka mo sa ibabaw, may ngalan siya nga to the mall, parking space. Amo na dang amo na pakato sa mall.
Ang mga dumaan ka lang gamay. naga-park ka na mga salakyan, ano, iyan na sang mall. Hindi. Iloilo Terminal Public Market. Okay. Pero pwede ka man ka parking dito sa mall kung why nagit space diri sa Iloilo Terminal Public Market katapang Josel. Oo. Kay may naka-park naman dito sa Iyaka Mall. Gidya mo kay ang mall abi sirado pa. That's why nga kung magkadto ka sa Iloilo Terminal Public Market, hindi ka makaagi sa mall kung magkadto ka sa Iloilo Terminal Public Market. Not unless kung bukas na ang mall. Sa mall ka maagi. So kung mo pagsaka mo diri sa Rizal, ining likod sa una sang Terminal Market at Troparomel, pagkadto sa Shoreline, pagsaka mo, ang samputan mo nga parking spaces iya sang mall o kung iya sang mga nagapanyenda for the general public. Panyenda. Okay. Iya ka Iloilo Terminal Public Market. Mhm. Sa ginatindugan na mo subong ni katropang era, part pa ni sang Iloilo Terminal Public Market na rooftop. Kung mag left turn ka, pagsaka mo si babaw, ma-left turn ka, amoy mangalan diri nga karatula nga to the mall, dito na to pakadto ang parking space sa mall. Ma-down ka lang gamay, do may slope siya gamay, pero rooftop siya gyapon. Pakadto niya sa parking space sang mall katropang Josel. Kay ti ang dito nga part sa mall, may elevator na to dito yamo. Sa pihak. So bali naigo man na sa southern part niya kilid ang entrance ang pa rooftop di Black Troparomel? Yes. So ma-right turn ikaw, pakadto ikaw sa parking area. And then sa ulunhan niya, tunga-tunga ining ma-left turn ikaw pakadto sa iyasang mall? Kwan lang, guro may parking space do 4. Okay. 4 ka parking space. Pero malibot kagit katropang Josel. Kaya hindi ka pwede ka one way. Pagsaka mo, sulod ka bi entrance. Tapos right turn ka sa parking space ang Iloilo Terminal Public Market. Tapos libot ka. Paglibot mo, left turn ka. Pasulod sa Iyaka Mall. Okay. Doon may barrier actually mo nang sa kilid sang nagapark ng 3 kasalakyan. Inang nagaprotrude nang nagalabaw nga daw mga spaces na Katropa Romel? Parking space ni sang Iloilo Terminal Public Market. Okay. Mali bakante siya. Pero kahit dapat diri kagid maagi, malibot kagid kay ang entrance, amo ni sa tubang namo ni katropang era. May barrier nga orange do water ilasudlan siya tubi. Ang barrier. So hindi ka di kasugata. Malibot kagid anay sa likod. Tapos makadto ka di sa parking space sang mall. Maliko ka sa tuo. Kung mag-exit ka, diri ka man niya ma-exit sa entrance, main entrance man katropang Joseph. So one entrance, one exit. Yes. Okay. So muni ang sa Iloilo Terminal Public Market nga parking space, gamay lang ang bakante do halos kalabanan buta katropang Joseph. Din ang mas malapad sini Katropa Romel iya sang mall o kuno iya sang public market. Naugan ko niya ka mall. Malibot kagid gali no? May slope pa idalom no? Tapos mas slope siya padalom. Open naman galing mall kay 8 to 9. Mas lapad ang Iyaka Mall. Inay-inaya lang lakat mabuhinan kalori ni katropang ira karon. Mas malapad ang Iyaka Mall. Okay, ang Iyaka Mall abi naglibot gid siya naglibot. Mas lapad ang Iyaka Mall katropang Josel. So ang guwaya daw mga 60-40, 40% ang para sa public market? 60% iya sang mall. Atong dito sa unhan dito Katropa Romel dang may nagatinindog nga tao. Ano na dito? Entrance sang mall. Ay, may elevator pa idalom. Escalator. Escalator. Okay. Amo nung entrance pa sulod to sa mall kay open naman gali kay 8 to 9 ang mall hours. Kay hindi ka man kasulod sa mall, kag hindi ka makalapos sa public market, kung mag-agi ka na sa mall, why ka lutsan pa kadto sa public market, magwa kagid no, ka maglibot? Magwa kagid. Okay. So, pero kung diri kaya maagi sa ibabaw, kung mapa-Iloilo Terminal Public Market ka, diri kaya sa parking lot sang Iloilo Terminal Public Market, pwede ka kaagi sa elevator, pwede ka kaagi sa hagdanan, panaog.
Tapos So kung dira ka sa iyasang public market abi ka Tropa Romel, kung di mapark ka diri sa ibabaw, di ikaw maagi para makapanaog ikaw sa public market ka Tropa Romel. elevator Elevator. diri sa pihak. Ah, Mag right turn ka pag entrance mo, right turn ka, dira Okay. na paamtang ang elevator. amo nang sa Tapos likod may- sang naga-parking nga duha ka salakyan. Oo, sa likod sina. I see. May parking space dito tapos elevator. Hmm. Tapos pwede ka nakapanaog pa idalom. Do may pwede divider ina ka Tropa Romel na may mga glass nga ina ano ina siya. Amo ni siya ang kung dito kasi dalom, kitaon ni siya do hallway wala ka tropang Jusel. I Diri na see. pahamtang ang hagdanan. Pasaka. Panaog sa dalom mo. Kung magpaninda ikaw, kung hindi ka magamit elevator, amo ni siya ang space sang hagdanan do hallway abala. Magkadto ka sa second floor, third floor kag pakadto sa ibabaw. Amo ning hallway. Kung dito kasi dalom kitaon ni siya ang kristal ka tropang Jusel. May atop sa ibabaw. Okay daw bakante abi pa ibabaw dira yes. nagasabod dira nagaliko-liko ang hagdanan. Hagdanan. I see. So iyan niya ka Iloilo Terminal Public Market. Oo. Ang Iloilo Central Market naman niya katropang Jusel, pag-agi naton kay ina, hindi iya gawa amoy ni kalapad. Gamay lang yang space dito sa Iloilo Central Market. Kay may mga may parking space ang Iloilo Central Market ya dito sa tubang sang University of Iloilo. Tapos may ginabutang man sila nga parkingan sa Guangco. Amo na nga do hindi gawa gid damo ang nagaparking. Kag hindi man niya gid busy ang nagapaninda dito sa Iloilo Central Market Pan Josel. Compare mo dire sa Iloilo Terminal Public Market. Katahom gali sa ibabaw ka Tropa Romel no dara sa Oo. Iloilo Terminal Market no makita mong palibot gawa sang city proper. Kung dire kung may salakyan ka, pero ni pick up or pick up gidabi ang kalabanan nga naga park dire. Kung magtindog ka sa likod sang pick up kitaon ang bye-bye. Botambalon sini you have the vantage view. Sang baybay no mo ning Guimaras Iloilo Strait. Oo. Dar sa Rizal area, Rizal Palapalay, Stanzuela pagkadto to sa Maria Clara. Kitaon siya. Okay. Kapag medyo ba taas-taas sa bala imo nga kay kataas ang imo nga height. Tapos ang imo nga video nubo. Bay patindog ka sa babaw di sang patrol bay kon makita niya sa gwa. Saka ka dibi sa patrol. Oo, para mabuhin-buhinan kung mga 5 calories. Oo. Taas gali ang pader na no sa ibabaw. Hills ka pa yaabi mo. Amo na katropang Joselo ang view. Kitaon ang Balaan Bukid. Katahom sang view. Nami kun tani na da katropa Romel mga kalan-an la dira mo butang. Oo. Galing kiti may pader siya abi katropang Josel eh. Oo. Bali pinsan sa mga babaw. salakyan. Oo, sa salakyan. Lipod siya, may pader siya. Tapos ang taas ang pader. Nga kung hindi ka magtungtong sa salakyan, hindi mo kitaon ang view sang Guimaras kag ang bye-bye katropang Josel. Madalagan guro mga 8 guro ng pader si babaw no? Hindi man. Mga tupong-tupong lang guro sa 5. 5? Oo, 5 pies. Kag dira na pamtang may mga aircons na dira pa lapos na tos dalom? Oo. Okay. Amo nang himuon nga paid parking daw or pay parking Amo nang himuon nga pay parking pero wala pa man magsugod subong kay wala pa man kay kung may pay parking siya katapang Josel laban may mga tao na diri ang syudad para magticket sa mga nagapark diri nga mga salakyan katropang Josel. Pero may gwardiya nga ara da si babaw. Ano iya ka mall? Iyan isang mall nga iya ka New Mabuhay, iya sang mall ni. Iya sang SM. Iya sang SM Prime Kay usually ang halos kalabanan sa mga gwardiya diri nga naka-detail under na ni sa SM katropang Josel mo. Oo. Kaga may ara sang suga no. Ano nang suga nila da katropa Romel solar? Hindi. May wire siya. Sana nagdadiri kong gabi tapos naka secured as po may mga CCTV palibot.
Tapos may gwardiya nga naga-deliher sa mga naga-park nga salakyan katropang Josel. Okay. So pag sulod mo pa lang sa entrance to, may ara na nagabantay, gwardiya ka tropa May Romel? gwardiya. Pag entrance, pag sulod mo pa lang sa entrance sa dalom, may gwardiya na nga daan nga deliher si imo nga saka sa babaw or may space pa. May nagahambal na nga daan si imo. Katapos kung wala na space, may nagahambal na nga daan nga wala na space sa babaw, ngita lang parkingan na sa dalom. May communication sang gwardiya Pero- sa dalom kag sa ibabaw. Pero ang entrance sang parking lot sa rooftop, sang mall kag sang Iloilo Terminal Public Market, isa lang katropang Josel. Isa lang entrance, isa man ang exit. Isa lang, Ang yes. entrance also serves as na exit. Ano? Two-way, katropa Romel. Yes, two-way. May divider sa tunga, may barrier. Yes, may ara. Oo. At ito parehas gid sang setup sa mga malls, no? Oo. Magkadto ka bala adi nga nining mall nga may divider. Merrimart Mall. Merrimart may ara. SM. Ang deribla sa NU building, National University. May ara man da. Mm. So mo ning set up nila diri katropang Josel. Oo. So, tahom, no? Nami, kung tani, kung may espasyo, amo ni Bala Katropa Romel, may mga, may mga nagabaligya, Bala. Kung may nagabaligya, kung himuon mo space, Bala, baligyaan mo mga, May mga inasal. para sa mga driver, abi nga, ang bilin lang din yung mga, kung hindi na bala magpanaog, mga driver, abi, pwede ka bakal diri sa babaw, pwede ka pamahaw. Kaga kung may kalan-an na da Katropa Romel, damo na da stay, kung gabi, Oo. kay kanami isang lugar, kanami isang view, Bla. Oo. Tapos, pero kiti, kung sa dalom ko lang abi katropang Josel, hindi kitaon gid masyado ang view. Not unless kung may gatong kagid sa salakyan. okay, ginubo abi, no? Ang pader, tapos ginbutangan crystal sa babaw, Bla, or fiberglass. Mga taga-tuhod lang abi ang barrier, ang iyang Simento? pinsa o simento, tapos kristal, or may grills lang abi, mas okay tani para na may kitaon ng view. Pero it will be a pay parking area. We don't know kung pilang plano sini. Way pa man ordinansa Katropa Romel. Pero hindi guro magdubo 20 pesos na da ang pay parking sa babaw Katropa Romel. Aton estimate na pala na, ha? Oo. Kaya sa dalom ganito 30 pesos katropang Josel or 25 ang sa mga kalye pala. Pagkatapos mahal gani, Merrimart gani 40 pesos Katropa Romel. Oo, ang sa Merrimart 40 pesos ila parking fee. Ang sa may Amigo, Old Amigo, di ba? 40 pesos man ila parking fee. Kung gusto mo, parking ka to sa Dalom Paris Bis Merrimart, dito ka sa Dalom, hatag ka lang pulo 20 pesos sa gabantay to. Oo, kay ti sang una may ara na dira parking fee pero dogin bawal na nila subong katropang Josel Oo. Do libre na dira sa Dalom. Nga, kig ko no si Tolman. Oo, gani. Siya, kung gusto nyo, dito lang sa babaw, hindi lang dres dalom niya. Si Tolman, giguno yan ang akig mo. Oo, kaya tiyan mo na ko nung bilin sang tiyo mo. Oo. Antes to na dula, amo na information nga nabaton ko nga ang bilin sang tiyo nga ang mga customer nila nga naga-park dira dapat hindi na pagpabayadon. Oo. Babalaan ta na kung pilagid man ang balayran si Knife in case nga ma-finalize na to ang ordinansa sa syudad. Pero abintaha kung dira ka Katropa Romel, mag-parking kay safety ang salakyan mo. May gwardya. Naka CCTV, masanag kung gabi. Ako na mo napalibutan sa CCTV, pating parking area. Pati entrance Katropang Josel, may mga CCTV. Very good. Hindi ka magkangilin, bala magbayad. Bilin, oo. Kag magbilin sa salakyan mo. Yes. Samtang nagapangumprato kay kung dito si Dalom, busos agyan san daw badyaw batasan to karon kurisan pa imo sa lakyan. Oo. Diri sa babaw wala lang di may nagasaka gid magluwas lang gid. Tag-iyas ng salakyan, helper bisang nagpangumpra. Kay ti ang magluwas lang gid kung may nagsaka gid nga hungot gid. Kaya kiti pagsaka mo di sa babaw, ang elevator may tubang sa elevator may gwardiya nga nag-standby. Oo. Entrance ang parking si babaw may gwardiya. Oo. Ang entrance sang mall, kag exit sang mall sa parking space sa rooftop may gwardiya. Oo.
So kung bago anon kadi mo saka ka do medyo may lain tuyo ka, si taong ka di sang gwardiya kung maano ka. Hindi ka man pwede ka standby na daytime kay tama ka init na das babaw ka tropa Romel. Yes. Tama kay kay wising ato pag magparo sini abi subong kay lipod pang adlaw diri sa pader, medyo mahalon-halon gawa diri sa parkingan namon niya. Pero pag alas 10 alas 11 ni karon init-init na di ka pang Josel. Pero may mga nagaglinuwa na sa mall, no? Nagapang ngumpra? Yes. Okay. May mall, may sa super, sa Idalom, sa Terminal Market. Kaya do halos kalaban nga nakita naton. Naga-bit-bit plastic. Pasaka dari sa ibabaw katropang Josel. Okay. So po dire katropang era Espinosa ini nga balita ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus, Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Romel Paclibar, XFM News. Dari si Katropang Romel Paclibar live sa Iloilo Terminal Market sa Super. Amo tong parking spaces, mga around 300 vehicles na pwede ma-accommodate. But 60% of the space available para iya sa mga mall goers. Pero kung mangumpra kaya sa Terminal Market, sa super mamakal ka to isdan so on and so forth. Why man problema, pwede ka man to ka diretso sa mall kung may bakante pa. Pero kung wala, kung bastante man lang parkingan, tinga mapamall ka pa dito, masulod ka pa dito iya. Malibot ka pa. Kung di dara ka lang sa mga bakante da mga espasyo, may gwardiya, may CCTV, kung gabi masanag, kay may ara sang suga. It's already 8:53. Pero himo na pay parking sa syudad. Pwede no kung pila ang ipabayad sini 20, 25, 30 pesos ang imo sini nga pag-parking dira sa Iloilo Terminal Market. Kung makita ninyo, we have this comparison na Iloilo Terminal Market kag supermarket. Daw ano lang sila may similarity ang pagplastar. Only that malapad ang super ikumparar mo sa central. It's already 8:53 sa ato sining nga pagparagad diri gihapon sa programa Bullseye. Ginadulong sa inyo sang Vision X Plus, supplemento to maintain good eyesight, may lutein, beta-carotene, vitamin E kag zeaxanthin. Importante sini maka-appreciate ikaw beauty and the first sini nga maka-appreciate amo nga ato sini nga mata. Basta gani ka tahom, purma, matatagid nang kinanglanon ta. Useless na damo ka kwarta pagkatapos damo ka propiedad. Kaya mo mag-enjoy pero hindi ka fully maka-appreciate bangod kay mata mo habol din. Kinanglan nga samtang wala pa maghabol ang mata. Inom na kitang nan sa suplemento para nga ma-maintain tang good eyesight. And that is Vision X Plus. Available ini sa suki niya mabutika kag pharmacy malapit sa inyo lugar kag sa clinic deriya sa siyudad sa Iloilo sa Yes to Health Wellness Center sa A Young Building, Yellow Street, atubang sang Midtown Hotel. Libre ang konsultasyon. Alas 8:54 sa ato sa ring pagparagad. Check tabi si katropang Phoebe Borstibor Morales. Lipot lang kay may endorsement na kahapon sa City Council. May sesyon kahapon sa konseho kag kabahin ini sang natalakay nila ang endorsement made by Mayor Raisa Treñas to the Sangguniang Panlunsod, addressed to the Honorable Lady Julie Grace Barunda, Vice Mayor of Iloilo City, nga nag-request nga ipasar ang ordinansa nga nagatalana sang pamalayran or nagatalana sang balayran para iya sa mga espasyo sang parkingan sa rooftop sang Central Market kag Supermarket. Ara si Katropang Feby. Katropang Boards, report. Please proceed, Boards. Katropang Josel Gin refer sa Committee on Market and Slaughter House. Ang chairman diri, amo si City Councilor Mandri Malabor, kag Committee on Ways and Means, ang chairman, amo si Liga President Irene Ong Katropang Josel, ang sulat ni Mayor Raisa Triñas nga madihon, no? Madihon ako na ma-probe. Actually may ordinance, alam mo? Nga gin-submit si Mayor. May draft ordinance na ha? Draft.
may draft ordinance na nga gin-submit Oo. nga ti aprubahan lang inasang city council, either may i-amend sila or ano. Pero may arat na nga draft ordinance katropang Josel. Kay man kahapon ginsulod ini sa sa other matters. Isa lang ni kahapon gali other matters kay tabuan nga nagwa ako pagbalik ko na refer na. Na-refer na ang ining sulat katropang Josel. Pagkatapos sinikati na first reading na, ang masunod sinikati pag Josel, magpatawag sa committee hearing, ang dua sinik mga committee on slaughterhouse, o committee on market and slaughterhouse, kag committee on ways and means. Isa lang diri ang dapat nga establisar kung bala may jurisdiction ang Iloilo City Government parti iya sa building. Oo. Inang terminal market kag ang Iloilo Central Market kay nahibalaan ko na sang ligad to nga ang PPP nagapahayag ang duta iya sang city government. Ang building iya sang SM Prime Holdings. Tapos hatagan sang ma-retain ang jurisdiction sang city government parti iya sa kung sa terminal market, pati iya sa mga vendors sa ground floor, second floor to third floor katapang Josel. Oo. So wala iya mabutang abing pati ang sa rooftop, no, ang parking. Kati ina yang sinubduban ko nga inang parking iya para ina sa customer mo. Sang SM dira sa diwa ka mga merkado katapang Josel. So dapat mo ini ang i-establish sang committee kung may jurisdiction ang city government na katapang Josel kasi kung wala karon jurisdiction ang city government basi bala mamati siya dirang syudad kag mag-question bala ang SM Prime Holding katapang Josel. Oo. Number one, this jurisdiction, pero most likely the fact na may endorsement from the mayor's office aton ini way pakita confirmation, pero may ara na nasang go signal man from SM. It's just a matter of making it official nga may ara bala ginauyatan nga ang management kag ang operation sang parking space ibabaw sang central kag supermarkets will be handled by the city government. And the city government has jurisdiction sa amo nga lugar katropa tibor. Da mo nang gurong kinanglanon sang konseho. Dira nang tropang Josel una gidang establish anay. Kung ang jurisdiction kay basi ba na kon mag-question ng SM nga tiya mo na iya kami ang ginatagan niya dira sa base sa gipirmahan naton nga mo kami ang ma-manage sang bilog sang building kay amon building mo. Tapos kamo iya pasar sa ordinansa. Kamo iya mangwarta. Damo nang ba niya no? Amo nang ba katapang Josel. So by next week magapatawag sang committee hearing si Liga President Irene Ong nga ang chairman sang Committee on Ways and Means kag ang Committee on Market and Slaughterhouse si City Councilor Mandri Malabor katapang Josel. Pero may ara sang recommended rate na abi, may naplastan na nga rate kung pila ang pagpalanuktan sa pay parking sa central kag sa super. Wala ko makita ang draft ordinance sa Josel. Try ta karon basi maka kuha kita sa contact naton kung pila ang recommended rate. Pero sa ako na opinion, kapag pariho maniguro sang gina-implement sang city government sa sa on-road parking katapang Josel, damamo na ato na niya. Pero mas mahining nga pangayo kita kopya sang draft ordinance kung pila ang recommended rate katapang Josel. Okay. Ang ini nga balita gidulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus, Premium D3, and Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7, Radio Patrol, Iloilo. Ko si Katropang Phoebe Borges, Tibor Morales, XFM News. There you are, si Katropang Phoebe Borges, Tibor Morales. So, ang kinanglan subong sang konseho, amo ang proof nga ang city government has jurisdiction over that parking spaces. Kaya under the PPP, ang duta iya sang syudad, ang structure iya sang SM, Public-Private Partnership or Lease Agreement. And then, if we speak about the structure iya sang SM Prime Holdings, ti pati na dang parking spaces. So, ang aton siring antisipasyon, nga dapat may ara sang
specific sining pagdetalye on papers nga nagasiling ang SM City or SM Prime Holdings ginadiligarya ang kinamatarong niya sa pagmanage ng parking spaces, especially sa paid parking. Kay ang SM City hindi man magsugot nga may pay parking sa ila, that's something most likely katropang Alex, because that is detrimental to their operation. Dito na lang ko sa pihak siya mamakal, parehos mo lang naghapon. Mag-diferensya sila 20 pesos, babayad ko da 20 pesos. Saling niya, daw mo man gyapon dito na lang ko sa pihak, di ba? Kay may pay parking pa damo. So, isa ni sa mga bagay nga dapat ma-resolve. Ang concern sinidri is determination of jurisdiction. The impeachment ba? So, jurisdiction is the issue. So, unless otherwise may papel, amo nang hambalta, dapat ang papel nagasaad nga ang SM City ginahatag ya ang otoridad sa syudad sa pag-operate sang pay parking. Ang pamangkot sini of the entirety of the parking spaces dira sa central kag sa super, pila ka porsyento kag diin dampi dira ang ihatag nga lugar para sa city to implement pay parking. The entire parking spaces, bisan nga makal ka dito iya sa SM, sa super, bayad ka gihapon a certain amount, or may ara manada pareho sa likod sa una sang Amigo Terrace Hotel. Kundi may mga stalls manada nga nagabaligya sa sulod. Ang pagparking dira, okay, way kabalayran. Pagsulod, way kabalayran. Pero pagwa mo, dapat pakita ikaw sa resibo sa anuman nga stall nga ginbaklan mo. Otherwise, sukton ikaw sang parking fee. So, amo na ang sistema dari sa likod sa una sang Amigo Terrace Hotel. Dari bala ang sa Solis, kundi dara ang entrance exit, Solis. So, pagsulod mo, may banggat na da ang gwardya. Pasudlon ikaw. Pagwa mo, pangitan sang gwardya, resibo, sir. So, kinanglan, may baklon ka gid sa sulod, kag may pakita kang resibo sa gwardya, pagwa mo, mambal, ari, resibo ko, wala ka balayran. Pero kung wala ka resibo nga ipakita, bayad ka sang parking fee. I don't know, with the system sa city government, I will try to make additional follow-up pertaining sa morning plastada, especially kung the entire rooftop ihatag ang ihatag sa city government kag himuon nga pay parking, kag kung anong sistema pilang balayran. Kay ti around 300 vehicles, butang mo limpyo lang gikatropa Alex, mga 250 ti mag 20 pesos ina ma-occupy ina sang butang mo kadadlaw, pilabi ka vehicles ang ma-accommodate sina. Butang mo 200 isa lang naka-load 500 bikas lakyan, no? Magtaga 20 pesos. 500 madlaga man na 10,000 daily, daras babaw. Kay tiyang yasang mall, gingastuhan nila na for the comfort and safety sang mga mall goers sang SM. May ginabayaran sila nga gwardya. Dibla, pila ka gwardya ang nabayaran nila. Entrance idalom, pagsampot mo sa rooftop, pag-abot mo sa bangga, pasulod sa parking spaces available for mall goers or for SM. And then dito pagid sa may parking area sa SM, 4 at the very least ka gwardya. Iya ka SM na tanan niya nasulduhan. Nang pamangkot sinong masuldo sa mga gwardya if in case? Kon ina himuon niya pay parking. So that's the things that must be resolved sa ordinansa nga ini. Pero number 1, umpisagid kita sa proof nga may jurisdiction ng syudad kay ginhatag sa iya sa syudad ang otoridad, full authority sa pag-manage kag pag-operate sang pay parking dira sa rooftop. Sa duha tanan ka mga public market sa Central Public Market kag ILOILO Terminal Public Market. 9:05 in the morning sa to sining nga pagparagad. Standby Pagbalik tay presentar ta sa inyo ang partiya sa impeachment against the Vice President. May duha ka buhi nga impeachment complaints. Amo ning ang ginahimo nga deliberation is determination of sufficiency in substance. Sa
sa House of Reps Committee on Justice. Kahibalo kamo, ladies and gentlemen, na may congressman nga gin-remove as the deputy minority leader, si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 bla. Si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 or Erisi or ano na Erisi deputy minority leader ni kiti kakamping ni sila mo. So ladies and gentlemen, may gin-deliberate kahapon nga proposed sining nga legislation pertaining to the anti-dynasty bill. Bangod madugay ni ini dinikada na ini nga concern ang dinastiya sa pamulitika sa madamo nga lugar dari sa Pilipinas. Dari sa aton sa ILOILO, hindi excuse kita dari. For example, umpisa kita dari sa syudad. Mag-utod. Isa vice mayor, isa konsehal. Mayor ang isa konsehal. Dari plana sa syudad. Sa probinsya, gobernador ta utod ya congressman. Sa first district, si Congresswoman Janet Garin. Banaya si Mayor Richard Garin sang Gimbal. Utod ya sang Miagaw. Utod ya si Mayor Kulada sang Gimbal. Tatlo. At the very least, tatlo. Ang bata ni Mayor Garin kag ni Congresswoman Janet Garin, board member, 4 tanda sa pwesto. Second district, not that much sa second district. Sa third district, tiyan mo na si Governor Defensor, utod niya si Congressman Lawrence. Sa fourth district, bawari pagid. Daw hadlok man na matag sa iban ang pwesto. Congressman first biron. Bata yang isa, Mayor Dumangas. Isa yung bata, Ara des Barutak Nuevo. Tatlo sila at the very least. Tapos utod ya, Vice Mayor pagid sang Barutak Nuevo. 4 sanda. Fifth District, bawari pagid Mayor sa Barutak Viejo, Mayor Bongbong. Utod ya, board member, si Doc Darl Tupas. Bayaw ya, Congresswoman, si Congresswoman Binki. Tapos, pakaisaya, board member Rolex Suplico. Isaya ka pakaisa, mayor sa San Rafael. Isaya pagid ka pakaisa, vice mayor ka San Rafael. Kiti mag-utod na. Daw kapila na magbulos-bulos da si mayor ang duha ka Bilyasa sa San Rafael. Anom. Susti anom gitanda. So, we are not exempted sa anti-dynasty bill. Na balik kita sa House. Ano tabo, naging deliberate ini. Karon presided by Congressman Adjung. Ano tabo, naging proposed, gin consolidate ang madamo sining mga anti-dynasty bill. Damo mga congressmen ang nag-sponsor sang bill. So gin consolidate sa House of Representatives. Karon, sa consolidation, ginaduso nanday Congressman Adyong ang sistema nga daw may ara ikaw pila ka mo, 5 ka mo ang allowed at any given time. Ang anti-dynasty bill nga gusto nila ipasar amo ini. If you are a senator, pwede ikaw nga ang utod mo or immediate family member, congressman, gobernador, mayor, kag barangay kapitan. 5 ka posisyon. So kung senador ka, allowed ikaw nga ang utod mo or immediate family member mangin congressman sa isa ka distrito. Sa concerned district, pwede ang utod mo pagid or tatay or nanay mo mangin mayor. Pwede man sa probinsya mangin gobernador. Isa mo pagid ka family member, pwede pagid nga may barangay kapitan. Tiambal ni Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡, siya tinunto dyan na, I withdraw sa linya may sponsorship. Nga hindi ko yan magsugot sa muna. Sila, this is larger than the existing
dinastiya sa pamulitika sa Pilipinas. This is larger than the present situation. Kaya sila niya may senador ka, may congressman, may gobernador, may mayor, may barangay kapitan. Ha? With that, ladies and gentlemen, nag-withdraw siya sa iya sininga sponsorship. Sa isa sa mga bills niya, I will not allow that you will consolidate part of the consolidation sa inyo sininga mga bills nga ginpasar, i-include ang akunda, take it separately. Dapat separado, kay maiyaya nga gusto iduso si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡. Pagkahapon, plenary session, kaysa komitiba ini natabo eh. Pag plenary session kahapon, ang natabo sini, nga si Congressman 𝐰𝐢𝐭𝐡 by motion of and supported by Congressman Singson of Ilocos Sur, gin-remove siya as deputy minority leader. Remember nga, minority, amo ni dapat ang oposisyon. But look, sino naghulag parang i-remove siya as deputy minority leader? Ang nag-move sila mga congressmen sa mayoriya. Just like Congressman Ronald Singson of Ilocos Sur and the rest. Sino ginbulo sa iya? Congresswoman Leila de Lima. So nakitaan dari ang inatawag kung sa Tagalog pangasabwatan sang minoriya kag mayoriya. Ngang minority doesn't really reflects the true spirit of being ara sa minoriya, but kontrolado gyapon sa mayoriya. So na-remove as committee or as a deputy minority leader, si 𝐰𝐢𝐭𝐡 was replaced by Congresswoman de Lima. Ha? So ang minoriya kag mayoriya, kontrolado gihapon sang administrasyon. Amo ina ang mensahe sang pag-remove kay 𝐰𝐢𝐭𝐡 supported by majority of the majority bloc. Kaya titanig bilin ini sa minority. Kung ang minoriya may question sa actuations sang miyembro nila, they should decide among themselves to remove, replace, or sanction sang ila sininga miyembro. Nga wala nagka-conform ang iyang akto sa tinutuyo sang existence sang minority bloc or minority group. Ang bintaha man lang kung ikaw ang miyembro sang minoriya. Just like for example, if you're the one leading the minority bloc, if you are a minority leader, you are an ex officio member of all standing committees. In short, tanan nga committee ba, pwede mo ya masudlan kung may committee hearing, pwede ka ka-intra. Unlike sa organization sang House, if you are not a member of a minority group, if you are not the minority leader, kung hindi ka miyembro sang Committee on Electoral Reforms karon, miyembro kay mo sang Committee on Good Government, hindi ka pwede ka-intra sa Committee on Electoral Reforms, hindi ka pwede ka-intra sa Committee on Tourism, wala hindi ka miyembro. Pero kung minority leader ka, you are automatic member as an ex officio member of all standing committees. Amo ina ang poder nga may ara sa minoriya, labi na gid if you are the one nga ginatawag minority leader. Among yourselves, among themselves, pwede sila maka-designate mo. Nga ikaw tungon tabing komitiba, minority kag sa minority. We have 40 standing committees, sabi for example. Mambal nga ang majority leader, choose your committees nga representahan mo. Napili man ko, 20 mo, 20 ang iya sang deputy. Di ba kay hindi yaman naman sarangan nga 40 ka committee ba, ga-conduct all at the same time. Sang hearing, di na makaya. So ginatunga-tunga nila na. Si 𝐰𝐢𝐭𝐡 is no longer a member and a deputy minority leader. Pero sino ang nag-remove sa iya as deputy minority leader? Ang mayoriya. Ginsuportahan sa mayoriya ang minoriya. In short, ang minority group kag ang majority bloc sa House of Representatives isa lang. Kung ang majority bloc supportive to the administration, in short, pating minoriya, gasip-sip man sa administrasyon. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, so ready 9:16 in the morning.
Mabalik kita sa dugang sining nga mga balita kag informasyon kay mainom kita nay naman sa nabi. Imnon ta subong kape Santon Plus Coffee Mix. Di ba? Kay inom naman ta Vision X Plus. And every after meal para magnami ang inyo sining panunaw bla. Inom kamo sang Santon Gold Herbal Tea. Para magnami inyo sining panunaw after meal. Nagamag-an ang imo sining pamatyagan kag normal ba lang imo sining pagpamuhin. Amo nang manami kon mag-inom ikaw sa Santon Herbal Tea, naganami imo sining panunaw, nagamag-an ang imo sining tiyan, pagkatapos nagapanami pa sa absorption sa mga vitamins, minerals, nutrients sa imo sining lawas. Nabakal ini sa mga butika, sa mga pharmacy nga suki ninyo, kag mabakal man ini actually sa clinic diri sa siyudad sa ILOILO, sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building, Yule Street, atubang sa Midtown Hotel, libre ang konsultasyon. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 9:17 sa aga. Catherine po, mataas ang kolesterol ko. Laging sumasakit ang dibdib at nahihilo. Binago ko ang lifestyle ko. Hindi nawawala ang Xanton Plus Gold sa akin with proper diet and regular exercise. Proven and tested, laking tulong para feeling healthy. Santon Plus Gold, mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Hansang Sumag. Isa ka estudyante, kada gabi upod ko sa pagpulaw kag pagtuon ang Santon Gold Coffee Mix. Gapa-active kag gapa-sharp sang mind. Wala acid, sakto lang ang kaisog kag katamis. Maayo sa kalawasan kag may collagen kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Bibili sa mga butika. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Janet. Gustong-gusto ko talaga ang Santon Plus Coffee Mix kasi hindi ako nakakaramdam ng palpitations. Di katulad ng dati kong kape, kaya mas hiyang ako sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Vision X Plus. Marami na ang natulungan. Ako si Giselle Mandalo. Tinamaan ng kahoy ang sklera ng left eye ko. Malabo ang paningin ko for almost 3 years. Nag-take ako ng Vision X Plus. Sinubukan ko lang at naging okay naman. Effective talaga. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Relax, bago nga adlaw na naman. Kayod naman ta sini. Amo na nga bago magpuli, labay anay sa suki nga tindahan. Hindi kalimti mag-relax, mag-Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga 𝐷𝐻𝐿𝐿 Cotabato, 29 anyos. Damo ako nabatsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid nga salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Pag health ang pag-uusapan, i-prefer Premium D3 kasi malaking tulong siya sa amin ni Karen. Nasa medical side kasi siya, kaya dapat lagi siyang malayo sa sakit at protected kahit saan. Ako naman isang fireman na dapat laging nasa kondisyon. Malaking tulong sa amin ang Premium D3. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Norma Oda, taga Sibalom. At ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Wala nung gumamit ako ng Santon Plus Herbal Soap. Pumuti na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Santon Plus Herbal Soap. Bili na! Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan.
uan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal, hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla, pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kaya huwag kang patalo sa bugso ng mundo, Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon 𝐔𝐋𝐋 Libo-libong pa-premyo! Tipuna na ang ginpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance kapag daog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon 𝐔𝐋FM Libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. XFM. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Divine Cruz. Problema ako gitsang una. Amo ang hindi ko basta-basta makatulog sa gabi. Amo ginapermi basta mga pi ko sang ordinary nga kape. Yung patilaw ako sang upod ko sa trabaho sang Premium D3 Coffee Mix. Kanami kit kay wala ko gina-insomnia. Kag manami man ang ako nga bugtaw bangod sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag-Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika.
Apoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ang imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐂𝐷𝐿Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag 𝐂𝐷𝐿Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Santon Plus Herbal Oil. Ako po si Isel Komplikado, si Balom Antique. Masakit ang aking katawan palagi. Narinig ko sa radyo ang Santon Plus Herbal Oil. Gumamit ako na wala ang sakit ng katawan ko. Santon Plus Herbal Oil. Maaasahan sa sakit ng katawan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Juliet. Lagi ako nagkaka-rashes dahil sa aking allergy. Ang sinubukan ko ang Santon Vitamin C, hindi na ako sinusumpong ng aking mga allergy. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Sister Pain. Ako si Heide, retired teacher. Madugay ko nagiginaan to sa akong cervicalgia o pagpalanakit sa akong ngaliog. Ang sister pain gid ang sandigan kung sobra gid kasakit. Ba't kaya ko gid bala ang epekto? Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Makalage na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 9:27. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan na bullseye. Balikan taneng patrol kay kundi nag-operate na dara ang Iloilo Terminal Market. That includes ang parking spaces sa ibabaw. Gincheck ta si Katropa Romel, gusto naton kay na mahibaluan with Katropang Ira kung anong sitwasyon sa ibabaw sa Iloilo Terminal Market sa rooftop, sa parking area. Kay plano sa syudad nga himuon ina nga pay parking. So para mahatagan kita ideya, kita tanan, nagsaka kita ang patrol dito, gin-commission naton si Katropa Romel with Katropang Ira para hibalon ko anong area, anong sitwasyon gidman. Ladies and gentlemen, problema sini kay ang SM management kay mga gwardiya da po di ruso. Kay kuno malisensya pa si ila kung magkuha ikaw video because it's a public place. You were just given the rights to develop that area kay manegosyo kamo yun di punggol ya. Pagkatapos manita kamo sa tao na mapavideo sa ibabaw, that's a public place after all. Amo nang hindi ta maintindihan sa batasan sang management sang SM. Ha? Amo na gani nga sa katulad sini daw hudiran yang publiko right now. Bebe, check tas Katropa Romel. What really had happened? Anong natabo gid ya Katropa Romel how? Mel? Katropang Josel? Oo. Ano gid ang plastada? Ano natabo how? Ginkantuan kami sang guard kung anong purpose pala Katropang Josel. Sa ibabaw kung nga nag-video kami. Sabat kung nag-video kami, kaya gin-check naton ang area, ang space bala sa ibabaw nga rooftop parking Katropang Josel regarding sa ginpagwa nga draft sang city government nga himuon nga pay parking. Pero hambal sang gwardiya nga namangkot siya kung may ara kita liter kag naka-coordinate kita sa management sang mall kung may ara kita permit. Abal namon wala kami permit kag pakihibalo namon wala kami na-inform abi nga kinahanglan gigali magkuha permit kung mag-video dito sa ibabaw Katropang Josel. Ang pag-parking way permit pero ang pag-video kinahanglan pa magkuha permit. Abi ko it's a public place after all Katropa Romel. Ang balita, yes. I-inform ko no sila anay kung ano gidman ang himuon kung activities sang media dito sa ibabaw Katropang Josel. Diway makita activities and normal news gathering operations after all. Ang interest nga aton ginadala dari ang iya sang syudad, hindi ang negosyo nga interest sang SM. We do understand ginasugo lang sila sa management, but if that's the policy of the
management of SM City or SM Terminal Market, guro daw hindi manami ina, that is against the interest of the public, Katropa Romel. Punggan ninyo, hindi inyo, rights lang may ara kamo, Katropa Romel eh. The area is being owned by the city government. They have only the rights given to them nga mag-develop na sa area kag negosyuhan. Yung di negosyo lang inyo da. Iyan na propiedad sa syudad, Katropa Romel. Kaya mo itong ipatag naton sa gwardiya nga isa sa mga public na dire nga develop lang sang SM Prime pero public place na digapon Katropang Josel pero nga under lang sa PPP abi. Tamo nang delikaduhan naton from the very start, Katropa Romel. Ang attitude bala, behavior sang developer sang SM. Kaya nga ma-jeopardize kang makaapekto ini sa liderato sa mayor sa syudad. Ginapatahom sa syudad ang iya sining PR sa tao. Ginhatagan maayo sining structure para nga magtinlo. Ginpangitan pa maagi. Ginhatagan ligwang SM sila mag-develop kag magnegosyo da. Negosyo lang inyo da ha. Pagkatapos hudiran pa nila yung publiko, and that includes the city government, protecting the interest sa mga taga-syudad, Katropa Romel, hindi manami So tiyan mo nang ginahambal sang gwardiya. Although wala gid man kami ginpauntat, pero naghambal sila nga namangkot sila kung may ara kita nga permiso, naka-coordinate kita sa management sang mall nga ma-video kita sa ibabaw, Katropang Josel. Dapat nila dumdumon, Katropa Romel, that is not the property wholly owned by SM. Kung dito na sa SM City, kay inyo na you have somehow may ara ka mo diretso to refuse entry of any person basta may rason. Kung may rason, hindi man pwede, that discrimination and bullying. Pero inaiya, that property is owned by the city government, rights lang may ara sila, Katropa Romel eh. Gintagahan sila oportunidad yung magnegosyo da. Naintindihan ta mga gwardiya, ginsugo man lang ini sila. Pero that is wrong sala na. Waslik puder na ya, tinunto na ya, that is detrimental to the interest ng pumuluyo sa syudad and that is detrimental to the image of Mayor Raisa Treñas, Katropa Romel. Yes. Ano dayon? Anong hambal nila? Pamangkot namon kung diin abi ma-coordinate paano mag-coordinate sa management. Pero hambal nila, ba mo may nagsaka kung sino ang mga taga-media nga mga nakahatag na dasang permit sa inyo o nakapakita sang permit nga mag-video di sa babaw. Hambal nila wala man kuno. Tapos kung may mag-video gid man nga taga-media, upod ang taga-city government nga magsaka dira sa ibabaw. Tano hagadon tato si Raisa? Si Mayor Treñas? Sino gani hagaron tat si Joy Fantilaga Gurzal? Gintawgan namon si Katropang Jansen kay sa iya sa City Hall. Kung hatagan gid man sila instruction based ang city government nga kung magsaka sa parking lot sa rooftop sang ILOILO Terminal Public Market, ma-coordinate gid sa management sang mall, Katropang Josel. Kaya balik Katropang Jansen wala man. So that's why ginapakontak naton si Miss Joy Pantilaga ang PIO sa city government kung kay sino kami malisensya. Tigin hambalang ko gani sila ang sa ibabaw, ang management nga diin kami abi paano kami makalisensya. Kasi sino kami malisensya kung magsaka. What if ko nakalisensya kami kaya nagsugo city government? Okay na kinahanglan ng okay man nga magsaka lang dire. Diyan bala ko na may coordination lang sa kay Mama Maricel Mabakyaw kung approve na kay Mama Maricel kag sa city government ma-coordinate lang na sila. Pwede mo sila kapag wada notices. Why prevent somebody in a public place, Katropa Romel? Why man may nagauba which is detrimental to the image sang structure kag sang LGU? Why man dara sang mga why man ta nagatinunto da? Nakibot lang kita because we consider that area as a public place. So may plano ang syudad ngimo na pay parking kon amo ina kasakon kag amo ina kadalok ang sistema sang naga-operate dira just like sang SM maguba lang gid ang imahin sa syudad sina. It's as if nga
nakabulasot sa Tugalbong guro si former Mayor Jerry Treñas kag si Mayor Raisa Treñas ka Tropa Romel if amo inang sistema. So tiwai naman kami nagdugang pagkatropang Josel pero SM personnel o kung mga gwardya nagpalapit sa inyo? Nagatubang sa amo ng SM personnel. No. Ti sino ko itudlo nila kay sino kita ma-coordinate? Sa ila? Sa ila. Sino ang specific person? Anong private property na? Sa admin kiti hambal sang personnel nga part gyapon or tunga sang city government kag sang SM ang property katropang Josel ang lugar. That is a public place. Parking. That is a public place. You only have the rights. Rights lang to do business dira ang ginhatag sa inyo. The entire area is owned by the city government jointly. Ang ang espasyo da. That's why may proposal kanimo na pay parking da Katropa Romel Amo nang hindi naton sila maintindihan because that is somehow tawag naton detrimental. Maghambal ka detrimental, hindi manami sa imahin sang syudad. Could you imagine that, Katropa Romel? Mayo tani ko naga-shooting kita dira sang Viva Max kay movie nga may uba-uba kag may pumping station. Why man ti may nagaubada kag naga-iskandalo da Katropa Romel? We are just trying to present that area is ginaplano sa syudad nga himuon pay parking Katropa Romel because we presume with that plan of Mayor Raisa Treñas si presume nga iya sang syudad ina Katropa Romel propiedad. Yes. May kinamatarong ng syudad pagkatapos amo nang himuon amo nang batasan si SM da mahinulsol kita ha. Ginhambal ko pa to gani sa gwardiya hambal ko silingko para nga at least magbayad kung mag-pay parking na di hindi ka man gani maghinulsol nga magbayad kay nakasaksak sa CCTV do halos kalabanan may CCTV. Ano gusto nila dayawon how? Ano gusto nila? Ang suga. Dayawon SM Katropa Romel? Oo. Dayawon ta anong SM? Mahal inyo baligya kumparan mo sa ILOILO Supermart amo na? Hindi dayawon ta. Hindi ka pasang mahal kay kalidad ko nung mahal. Kung gusto nyo barato sa ILOILO Supermart, gusto nyo mahal, ara sa SM. Amo nang gusto nila. Dayawon mo. Kaya tiyang mentalidad ta, kung din to mahal ko no, amo tong manami mo. That is, we consider that as a public place. Kaya why man daan, may notice na nga, you are entering a private property? Wala. Why may notice sila dara agin pahamta nga, this is a private property? Wala. Katropa Romel. Kaya kung private property, pareho sabi sang mall nga ginbakal ni Raleigh Diversion Road, pwede sila kahambal nga hindi kami pwede kag hindi kami magpasulod sa inyo kay mga laway kamuya. Para lang niya sa mga maalam mga mango kamuya. Hindi kami magpasulod sa mga laway kag mango. Nintindihan ta private property but that is bullying. That is discriminatory nga mga actions. We consider that as a public place pagkatapos ay nano man na. Why sila notices pagkatapos ulo basa din manita sila kapariho sina. Daw may pagka matinas taason ang sistema ginapatuman sang SM Katropa Romel Hindi pampubliko or hindi pangmasa. Hindi pangpubliko Katropang Romel which is amo inang aim to connect sa publiko sa masa sa pigado sang syudad by virtue of giving sa publiko sang maayos sini kontani nga sistema sa aton sini nga terminal market Katropa Romel ay Diyos ko na ano maninga why pa gani maka full blast ang operation Katropa Romel da sang terminal market daw ginago ng sistema Oo, ti amo na ang ila gusto nga ti dapat ang punto niya to nga ma-coordinate sila para makabalo man sila kuno. If that's the case kun mo ti ma-coordinate kami coordinate kami gabi because we planned that last night. Sino amon koordinitan? Ti amo na nagin open ko na sa iya kaina nga ti what if kung mga kaagahon personal naga-report kami be live kaagahon na taga 4 o'clock kay ti wala pa kamo opisina kay sino kami ma-coordinate. Oo. Mag-market report kita kung ilan na propiedad kay sino kita ma-coordinate. Na amo nang punto ko kay ina. Di ba? Ti tanan nga istasyon guro Katropa Romel ga market report da.
O tanan, halos kalabanan kada aga katropang Josel kita ay kami di. Oo. Sa Iloilo Terminal Public Market. Mahal man sistema sang SM ba? Magluwas sa baligya nila nga mahal man nila sistema ba? At ang punto kay na nito ni engineer to nga ang parking space sa ibabaw tunga sila sang Iloilo Terminal Public Market kag sang SA Mall katropang Josel. Kung mo were not after of your parking area da amon ang iya lang sang syudad. Oo. 'Di ba? And after all, that's a public place. Ginako klasik sistema ni. Again, nintindihan ta ang mga trabahante ini gapati lang sila sa sugo sa management. Kung kay sino kag sino ang sistema nagapatuman sini amo nang gusto naton mahibaluan. Kay that is what we call Katropa Romel as far as we are concerned. Kung may issue sa SM City, we are trying our best man nga makapalapit sila, hindi ba? Tiway man issue, we are just presenting kung ano natabo da. Mag-selfie kada sa babaw, mag-video kada sa babaw karon. You need really to coordinate with the SM management. Amo na? Tiyan mo to isa sa mga inambal ko sa gwardiya. Siling ko kung wala man lang may ginatago o buligan ta promote Buligan ta promote, mahal baligya nila. Amo na nga di kalidad. Branded. Ay. Amo lang ang gusto naton kay ano lang kita sa general description dismayed. Nadismaya kita bangon sa sinang sistema nga ginahimo nila pang pang elite nga klase ka sistema bla Katropa Romel nga iyabla sang chimpo martial law that everything must pass through them bisan pa nga we do understand that is a public place Katropa Romel. That's why the city government is even entertaining the possibility nga himuon ina dara nga pay parking. Himuon mo bla pay parking isa ka area kon huway kay mo sang diber kag huway kay mo da kinamatarong. Ginago. So tigin bili naton ang number naton kag ang ngalan dito sa personnel. Tawgan niya kita kung ano ang sabat sang management sa concern naton Katropang Josel. Te mag-video ta to sa Iran malisensya kita kay kabini? Na. Mag-video kita to sa iyo, malisensya kita to kay Donald Trump? Nga kon kinahanglan gid nga mag coordinate pa sa ila kung may mga kinahanglan mag-video dito sa ibabaw Katropang Josel. Naintindihan tayo ni mga coordination as far as their property is concerned. Kung nila propiedad, but remember that their property, they are serving the public. May public interest niya naka-attach dira. So hindi nila pwede mabulag. Unless otherwise, hindi sila mag-cater sa publiko, sila kag sila lang gid. Naintindihan ta na private property. You need really to coordinate. But kung sa ila propiedad. But if you are serving the public at Tropa Romel, the public has the right to know also kung anong sitwasyon. Ang aton dari is, hindi kita after sa ila sininga management kung amo na kantipatiko management, ay kami inyo niya negosyo Ang aton malandari, we are after sang interest niya sa publiko because himuon na nga pay parking. Mudlay ged? Ay, ambot. So muna dari ang sitwasyon Katropang Josel sa ibabaw. So natunta ko ano ang actions ng management regarding sa concern ta dito si Babaw Katropang Josel. I-check ta kay Mayor Raisa Treñas, di pwede ka video da malisensya kay Mayor Treñas. We'll be checking with Mayor Treñas if that's the case. Hindi pwede maka-video sa ibabaw dito sang Iloilo Terminal Market kay iya kuno ka SM. Lisensya ka gid sa SM Katropa Romel. Diba? And maybe base nakahatag instruction si Mayor Raisa sa management, hindi ka mo magpasaka, di ka magpa-video sa mga taga-media ha? Si ibabaw diri ha? May instruction base kay Mayor Raisa Treñas. Kay again, ang gakaguba diri hindi ang SM. Nga di kalidad ang baligya pero mahal. Diba? Base may instruction kay Mayor Treñas, but I don't think so. Unahan ko na nga daan. Maging coordinate naton sa kay Katropang Jansen, kiti siya ang City Hall vet. Kung may instruction sa ila, nga dapat kung mag-video sa Central Market, Iloilo Terminal Public Market, kinahanglan may instruction ang syudad nga kung magkadto ka mo to, dapat coordinate ka mo sa SM. Matawag to kay Mayor Treñas ko, no? Madala ka mo later.
Oo, mambal nga ti padala ka mo anay letter, mag-market Oo. report ka mo, padala ka mo anay letter kay Mayor Treñas. Hindi bala na nga bulig na sa syudad kung makapahibalo kita kung pila presyo dira sa super sa mga balaligyan, di ba? Yes. Pagkatapos ti widow presyo, unless otherwise, nga balon ni Mayor Treñas, why kami dalabot, why kita dayalabot sa syudad kay private property na. Ati kung mag-amo na guro, hindi kapaliwat si Mayor Treñas sa 2028 kung hambalon niya nga private property kay gawin na tarong publiko dahi sa lugar niya supposed to be sa syudad ngimon nga pay parking. Presumably that is a public place and city government owned Katropa Romel, or the city government has all the rights sa paghimo sang iya sining nga mga sistema dara Katropa Romel. Ay, ambot na lang aga pakitagin high blood. Mangita danay aloya. Hindi man guro magsugot ang SM nga ang syudad mapa-parking payda. Kung ila. Oo. Sa mangita lang kami di. Aloy. Kung may aloy pa. Napahubog ta ka aloy aga pa kay if that's the case, Katropa Romel daw naghinulsol kita nga ginhatag sa SM Prime Holdings ang rights ang kinamatarong under the public-private partnership. Kung hindi maprotektahan sang syudad ang interes sa publiko dira katulad sini ma-selfie kalandabi ma-video kam lisensya kagid sa SM, yun di kakakya. Kada market report da malisensya ta sa sa syudad, malisensya ka Mayor Treñas, malisensya kita sa SM. Why man kita yan nagabutang sang presyo nila da mahambal nga ang gata sa SM mahal barato dito sa Gaisano. Why man kita daga kumparar ang baligya dito sa SM mahal barato there is ILOILO Supermart. Wala ara kita sa public market ya Katropa Romel. Oo, ang sa public market ya wala naman kuno sila ya, ang sa parking space lang Katropa Josel. Tinga ilan ang parking space? Amo lang na. Ha? Kuno sila labot sa public market ilan ang parking space? Ito nga kuno sang city government. Sang kasanon nila gintunga na? Wala. Balo. Ha? Parehas na blasang balay nga nagbugso ka sa government lot Katropa Romel, rights lang nang imo. Anytime yang tagiyan niya kung may violation ka, pwede kaya magabot na kamambalang halinto. Oo. Diba? Sige, amo na Katropa Josel wala tonta kung anong callback, kung anong tawag, kung anong aksyon kag ano ang tawag ni ang ihambal sang management regarding sa concern nga mo ni Katropa Josel. Okay. Apo diri kay Katropang Era Espinosa ini nga balita ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Romel Paclibar, XFM News. Interior si Katropa Romel Paclibar. Kung mapiktuhan daring imahe ni Mayor Raisa Treñas, it's because of sang sistema sang SM. And that's how simple it is. Hambal ni Mr. Rodolfo na sindilapos lato sa nga katropa patrollers. Kung mag-video ka, gira si Iran kag Israel sa Amerika, din ka ma-coordinate. Ato kay SM. Diba? Di kalidad ang baligya, pero mahal. Amo na, gusto nyo tagline? We are promoting you. Di kalidad mo. Diba? Sa SM City, wala man parking pay, diri libre, halin sang una. I-check na. Utok-utok kinada. Sa kay John Leonora, kung manawag ka sa super, halin sa jeep, hambalon mo is M Super or else Terminal Market. Pagsulod mo sa SM, malisensya ka pa to sa management, masulod ko dia, bakal ko di sang ginamos. Mo na, coordination? Because you'll be entering a private property. Ay, ambot na lang. Again Mayor Treñas, kung napiktado ka man sini sang actuations nila dira, it's not because of your personal doing. It's because of the system sa sistema sang SM. So kabay pa maktuhan ini sa mayor before it gone so far and too far. Ang sitwasyon dira. Kaluluoy ang publiko kung matabo na, ladies and gentlemen. We are trying to help the city government, inform the public. The city government has the plan nga mo ini. We are not against sa plano nga ina unless otherwise excessive. Naintindihan ta the city government gusto sang revenue.
Kay gingastuhan man ina sang syudad, somehow. Dapat maka-income man ang syudad, bisan sa maintenance lang. So may proposed na ganing ordinansa endorsed si Mayor Treñas Sinadara. Presumably, nga si Mayor Treñas is aware nga ang rights dira, butantan lang rights, belongs also to the city government if not bilog part. Ti ano kung mabulig kita iya sa syudad pay balos publiko because that is our responsibility. Pati ang iya sa syudad, hudiran pa iya sang SM. Nano man? Daw hindi manami. Again, ang epekto ya sinikagridondo sa istorya, si Mayor Treñas ang maiguan. Ang may kahimuan sang tanan, hindi siya personally, but because of some people just doing business diri sa syudad sa Iloilo. It's already 9:51 in the morning. Sa ato sining pagpangalagad diri sa XFM sa Palatuntunan Bullseye. Kay ti parehos ni magkadto ka karon sa Esplanade because that is also a public place. Malisensya ka pa kay Mayor Treñas. Mambal Mayor jogging ko na this Esplanade. That is already embedded nga kon public place. Unless otherwise may ginlapas ikaw nga pagsulundan, you will not be granted entry or you will be stopped kag pagwaon kag palinon. Manigarilyo kada karon dakpon ka palinon kada. You will not be granted an opportunity nga mag-jog, mag-walk, mag-standby, magliwaliwa dira sa Esplanade because that is a public place. So botamalon, ang parking lot sa ibabaw sang Iloilo Terminal Market is a private property owned by SM Prime Holdings nga wara itlabot ang syudad. Kay iya na ka SM. Oh, come on. Mayor Treñas, you are being confronted by a bigger problem. Kaya nga, gusto sang SM burawon na daw. Kita mo ang tao, gani nga magkadto da kag mag-video just like us that we are doing our responsibility, helping the city government, promoting the projects and programs nga maayo para sa syudad, and letting people understand kung ano mga plano sa syudad. Dumilian pa kita. Intrahan pa yasang SM. It's as if ginaintrahan nyo liderato ni Mayor Raisa Treñas. That you are trying to intervene the way Mayor Treñas is running the affairs of the city government. Nga kamo lang mabulig. Nga ang pumuluyo ya is as if wala na sa may mabulig. Nga kamo lang niya may kapasidad. Nga ang pumuluyo sa syudad si Iloilo, wala na niya kapasidad niya magbulig sa liderato dari sa syudad para mapaayo pagid. Ang ato sila nga mga markets, for example, ginhatagan lang kamo da oportunidad para magnegosyo. And that's how simple it is, ladies and gentlemen. So, tingwan to ni mapalabot tabi kay Mayor Raisa Treñas personally. Para may baluan ini. Para may baluan ta. The next time around, magsulod kita dira kinanglan tagaling coordination. Ti matawag taga pa Alas 3 kami gabugtaw, ma-market report. Alas 3 matawag kami kay Miss Maricel Mabakyaw, ni gani sa SM management, mambal nga ma-video kami dari kay ma-market report kami. Di ka ba'y pang hindi lang kamo mangakig kay alas 3 kagahon, ma-coordinate kami da. Every 3 o'clock in the morning, ma-coordinate kami para makakuha kami sang video kung pila presyo sang aloy, pila presyo sa repolyo, pila presyo sang talong, pila presyo sang iban pa nga balaligya da sa super kag sa central. You see, ladies and gentlemen, kung ano kasikwali ang sitwasyon, amoy ng problema, sitwasyon karon, Mayor Treñas and the rest of the people of the city government trying to promote the city government nga maintindihan sang publiko ang mga programa kag proyekto para sa kayuhan sang tanan, hindi lang sang isa ka sektor kundi para sa tanan, para mapayong sitwasyon. Here comes your partner. Here comes our partner. Hindi lang your partner. Here comes our partner. Ti ang hambal basi kuno makapalain sa imahin sang SM. We are not with SM. We are after iya sang syudad. Nga gamuno kami darahaw, amo nang ihimplo ko again. Nga gamuno kami nga baratong gata sa Gaisano kag Iloilo Supermart mahal sa SM. Wala.
Ha? 'Di ba? Ang aton niya presyo iya sa nabaligya dara sa public market because we do understand also our limitation. Pero kung magsigi-sige ning sistema, masalig na lang kamo ay kamo ginasaway. Ngang tao dari sa syudad sa Iloilo hindi kahibalo manindugan. Kay buraw nyo ang tanan nga negosyo dari sa mga malls. Debla? Tipila na ka SM nga daan. Subukay kita sa negosyo. There's nothing wrong with that. Amo nagabuhi sa aton negosyo. Pero hindi lang mag-amo ni kaklase ka. Daw mabuot man kilala ko gaubrada sa SM ara sa PR department. Tinga mo ning sistema ya ha? Ha? That's why, ladies and gentlemen, we don't know. Diba si Mayor Trenyas, itulod ni sa imo naghalin ng sistema? It is the system nga gusto ni Mayor Trenyas i-impose sa Iloilo Terminal Market kag sa Iloilo Supermarket kag base amo man na sa tanan nga mga public markets nga may mga parking spaces kita hindi kita pwede ka video. Hindi kita pwede ka video sa mga balaligya na kag mag-promote nga mo ning kabaratong baligya sa aton sini nga super kag sa central kag sa mga public markets. Tinunto nga klase ka sistema. Tinunto nga klase sitwasyon. The city government is not only for the mayor, not only for our councilors, not only for SM system or SM people. This is for the public. This is for all. Para sa tanan. Ha? Kag we beg to disagree nga iya ni solely ginapanagiyahan sang SM ang propidada. Gaskwat lang mo sa city government gitagaan na gani kamo ligwa para magnegosyo. Mayo kamo magnegosyo. Ang syudad sa Iloilo gagabawan, di ba? May ara kamo benepisyo nga nakuha. We are not after sang inyo ganansya, sang inyo da negosyo. Negosyohan nyo lang maayo kag mag-lay down sa maayong sistema. We are just after sang affairs iya sang gobyerno sa syudad. Kay as taxpayers, may kinamatarong ang mga taxpayers to ask questions. Kag para maklaruhan, kag may responsibilidad ya ang syudad under Mayor Trenyas para iya sa pumuluyo diri sa syudad para mapaintindi sila kag mapahibalo amo ning sistema ta. And we want to help para ma-disseminate ina para makuanta man pulsong pumuluyo ti may planong syudad do. Para sa inyo, okay ni? Naibaluan ta may mga gusto kag may kontra. Pero analisahon ta if it is for the good of the overall operations sa syudad. Which is somehow, negosyohan ta gani karsada, parking space pa si Babo sa rooftop iya sang Iloilo Terminal Market. Basta hindi lang excessive. Diba? Hindi lang excessive. Nintindihan ta, may gusto i-recover man ang syudad. Hindi pwede ang gobyerno magabaw lang permi nga hindi ang gobyerno magkabi. Kay ang gobyerno also gusto ta makasurvive. The local government unit operations makasurvive. Manguliktagin na niya buhis, manguliktagin na niya sang income man but at a reasonable amount. Kalakip dira sa rooftop sang Iloilo Terminal Market. Ha? Ti burawon iya ang sistema kag pulisa dira sang SM, hindi pwede. Hindi pwede. Ha? Mahuya man kamo. Way nagaling ta tiyempo sa ato sa nga pagparagad sa panatuntunan na bullseye. Buwas sugpunan ta ini dari sa ato sa nga pagparagad. Ha? Dari sa XFM 100.7 Iloilo. Way na ta tiyempo sa ato sa nga pagparagad. We're just reminding you nga ang first weekly draw sa ato sa nga promo. Suptanan ninyo kag mata-mata nahulog dari sa station sa lot 13 and 20 Villa Consolacion, Barangay Tabok, Subaharo. Ang inyo sini nga mga entries sa ato sini nga promo. Support na kamo sa Santon Plus Gold capsule blister packs. Isa ka banig, isa ka entry. Isa bala ka pulo na kabilog bala. Supton nyo na 5 ka sachets, empty sachets. Sa Santon Plus Coffee, Santon Gold Coffee Mix, isa man ang ka-entry. Isa ka banig sang Santon Vitamin C, isa man ang ka-entry. So, pagkatapos, Turbo Dietary Supplement for Men, isa man ang ka-entry. Ang duha ka blister pack kay naka 2 pieces ang kada pakete
So isama na ka-entry and you have the chance to win 3,000 pesos sa ato sa nga weekly draw. Kag sa grand draw, dalagko pagid ang mga papremyo. Sa Santhon and XFM, libo-libong papremyo. Ha? So ang halan sa promota, Santhon and XFM, libo-libong papremyo. First weekly draw will be on this Friday, March 6. So bantayin ninyo sino ihanang mapalaron sini nga makakuha sa 3,000 pesos nga premyo. Okay, naganda tiyempo sa ato sa ring pagparagad sa technical side. Upod ta si katrupang Alex Saspan, katrupang BJ Serada. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako naman si katrupang Josil Banyas, XFM News. XFM. Santon Gold Live Testimony. Mga katropa, exciting dito!